Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 14, tuig 2022, Miyerkules kita karon sining adlaw, 11 días na lang kag Pasko na. Ini ang Bombo Anay Sudto kag ini si Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Congresswoman Jam Baronda may pahayag tuhoy sa resolusyon ni Sangguniang Bayan member Pete Trimañez may kang tanan sa paghimo sang representasyon or pagpatigayon sang legislative inquiry tuhoy sa kontrobersyal nga ungka flyover kagaganan na flyover. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, post-game analysis sa World Cup semi-final round sa tunga sa Argentina kag Croatia. Argentina ginlutos ang Croatia sa score nga 3-0. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga impormasyon diri sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa Uto. Iloilo Police sa Provincial Office ginapreparahan ang posible pagpangatake sa komunista terorista group. Sa siyudad naman niya sa Iloilo City Council naghingyo nga ipaiway ang signal jamming sa dinagyang 2023. Sa probinsya kang Antique, Banwasang San Remigio, ang mga opisyales, partikularmente ang alkalde, nagpahayag nga he is on top of the situation. May kang tanan sa sining nagaluntad sining pag-inkwentro sang kapulisan kag sang komunista terorista group. May improvised explosive device naman nga natukiban sa nasambit sini karon nga lugar. Samtang ang Department of Education Iloilo Division may pahayag sa pagdumugay sa duha ka mga estudyante sa Banwa iya sa Dumanggas. Lain na ginman ko ng mga estudyante subong ano ay hanag palain sa estudyante man. Muni madalakuan mga balita issues kay impormasyon. Ngabangin sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri sa Bombo Hanay sa Uto. Miyerkules na kita karon sining adlaw sa aton sining mga kabombo. Amat-amat na kumuda sa paghimo sa inyo sinima entries para sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na may cash siyahan pa. 6 million pesos nationwide ang kabugusan sining premyo. Ngay kapanagtag kag sa Grand Draw 1 million pesos sa cash ang naghulat sa aton siniyang winner. Ati sa aton sini nga mga kabombo, ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagalantaw karon sa Facebook Live, ano pang ginahulat mo? Was-was na dira sa paghimo sa imo sini mga entries para iya nga madamong imo sini nga entries dako man ang imo sini nga tsansa nga magkadaog sa aton sini nga daily draw kag sa palabuton sini nga grand draw nga hiwaton sa Enero 21 tuig 2023. Bagong tuig, bagong milyonaryo. Sinuayhan ang masunod sini nga maging katapo sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires sa Club. Sarang mo lang ina malabot inang handom sa aton sini makabombo kung ikaw ang nagapasakop. Kag para dako ang bintaha sa iban sini nga mga pumalasakop. Damua ang imo sini nga entries nga ihulog. Kay kung damo entries mo dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Oras naton diri sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 59 minutos na nakaligad sa takna sining las sa 11. Ang detalye sini mga nagapanguna kag mga mainit balita lokal panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Suludlan para sa wet,
kag dry kitchen waste. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol? Isinusulong ang regional actions para sa maliliit na bansa para sa economic recovery. Itong supporters naman pinawi ang pangamba sa kondisyon ng kalusugan ng Pangulo matapos makaranas ng pagkapaos habang dumadalos sa mga aktibidad sa ASEAN European Summit. At itong Commission on Appointment Panels kinumpirma ang pagkatalaga ni Nelson Jan Vaselis bilang COMELEC Commissioner. Ang Kamara naman, sinimulan na po yung pagdinig dito sa panukalang umentos sa sahod ng mga manggagawa. Itong pagtatatag naman ng National Coastal Greenbelt Zone, sinimulan ng talakayin ng House Panel. Compassionate Use of Provision in Rare Diseases Act binigyang linaw sa Senado. Mahigit 40 miyembro naman ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kabilang ang commander ng Carialan Faction, itong sub-leaders at mga bomb experts sumuko po doon sa Cotabato. Mga PNP at militar sa Antique nasa red alert status matapos ang pag-ambush ng mga rebelde sa tropa ng gobyerno na ikinasugat ng 2 mga pulis. Samantala po si US President Joe Biden para sa ating international news, nilagdaan na po yung batas, bilang batas na po itong same-sex marriage, itong protection sa Estados Unidos. Recovery. Itong supporters naman pinawi ang pangamba sa kondisyon ng kalusugan ng Pangulo matapos makaranas ng pagkapaos habang dumadalos sa mga National Coastal Greenbelt Zone, sinimulan ng talakayin ng House Panel. Compassionate Use of Provision in Rare Diseases Act binigyang linaw sa Senado. Mahigit 40 miyembro naman ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kabilang ang commander Gobyerno na ikinasugat ng 2 mga pulis. Samantala po si US President Joe Biden para sa ating international news, Violation ng batas, kailangang irehistro po ng mga subscribers itong kanilang SIM card para hindi ito ma-deactivate. Ayon pa kay Clavano, ginagamit itong prepaid SIM cards ng perpetrators dito pa rin sa mga krimen para makapag-recruit o makapambiktima. Sinabi ni Clavano na bagamat walang opisyal na pag-aaral na nagpapakita ng Pilipinas sang nangunguna sa mundo kaugnay pa rin sa naturang issue ay masasabing pinaka-hotspot daw itong bansa ng nasabing krimen dahil na rin
sa dami ng mga kaso at reklamo na natatanggap ng Pilipinas. At itong Pag-ibig Fund nakakuha ng record high na income na 38.6 billion pesos mula Enero hanggang Oktubre taong Record high na income na 38.6 billion pesos mula Enero hanggang Oktubre taong 2022. Inihayag yan ng mga nangungunang executive na ahensya kamakailan lamang. Ikinagagalak ng Pag-ibig Fund na nagpapatuloy ang kanilang malakas na pagganap na kita ngayong taon. Ayon kay Secretary Jose Rizalino L. Acuzar ng Department of Human Settlements and Urban Development, ang 38.6 billion pesos na kita sa unang 10 buwan pa lamang ay lumampas na sa 34.73 billion pesos na naipost umano nila sa buong 2021. Samantala, sinabi naman ni Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Marilyn C. Acosta na umabot na sa 810 billion pesos ang kabuang asset ng ahensya na nakakuha ng halos 10% o 65.49 billion pesos mula sa year-end 2021 level. Dagdag pa niya na kahit na may natitira pang isang buwan bago matapos ang taon, ang mga nagawa ng ahensya noong Oktubre ay nagpapakita lamang ito umano ng maayos nilang pamamahala at pamamalakad sa nasabing ahensya. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sinusulong daw itong regional actions para sa maliliit na bansa para pa rin dito sa economic recovery, at ang supporters po ni Pangulong Marcos pinawi yung pangambas sa kondisyon ng kalusugan po ng Pangulo matapos makaranas ito ng pagkapaos habang dumadalo sa aktibidad doon pa rin sa ASEAN-European Summit. At may buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Binawi ng Palasyo Malacanang ang mga nangangamba doon sa kondisyon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. habang ito ay dumadalo sa ilang aktibidad sa ASEAN-European Union Summit na nagpapatuloy at idinarao sa Brussels, Belgium. Dito kasi sa kanyang talumpati nitong nakalipas na mga oras ay halatang-halata na nagkaroon ng pamamaos yung boses ng Pangulo at may mga pagkakataon na ito ay inuubo at yan ay nangyayari mismo habang nagde-deliver siya ng kanyang talumpati doon sa harap ng business leaders at marami ang nag-worry o nag-alala sa kondisyon ng Pangulo. Pero ayon nga sa Palasyo Malacanang, tuloy pa rin naman ang trabaho ng Pangulo. Yun nga lang ay nakaranas ito ng pagkapao. So tinutulungan naman ng iba pang mga kasamahan na bahagi ng Philippine delegation at yan ay para maihatid pa rin yung mensahe ng Pangulo. May mga inilabas na rin ng mga statement na ito na lamang yung babasahin ng mga miyembro ng European Union at ng ASEAN delegates para dito sa nagpapatuloy pa rin na aktibidad. Ngayon pa lamang kasi yung highlights ng nasabing event, pero ang Pangulo ay mukhang kinakailangan na ipahinga muna yung kanyang boses. Pero ang katawan ng Pangulo, sabi ng Palasyo Malacanang, ay maayos naman ang kanyang pakiramdam. Naninibago lamang talaga dun sa napakalamig na temperatura sa negative level at yan ay kanina nga ay nasa negative 10 ang na-monitor, habang doon sa ibang bahagi ng venue ng mga aktibidad ay negative 7 degrees Celsius ang temperatura. Kaya naman ang Pangulo ay naging biro na lamang din para doon sa kanyang mga binibigay na statement yung tungkol sa kanyang pagkapaos. Kaugnay nito ay may mga isinusulong pa rin ng Pangulo na mga aksyon at katulad na lamang nung kumbaga sabay-sabay at sama-samang pagkilos para sa mga maliliit na bansa sa regional level. Ito umano ang nakikita niyang paraan para maisulong yung adhikain ng maliliit na mga bansa na hindi agad na-recognize dahil nga sila ay maliit, mahina at kulang doon sa kapasidad sa ilang mga proyekto. Narito ang bahagi ng mga pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Building upon the theme, deepening EU-ASEAN trade, sustainable development for all. The discussions undertaken during the day will not only bring new impetus for both sides to bolster sustainable trade and investment, while opening ways fast-track the implementation of the EU's Indo-Pacific strategy. There is a growing need for the public sector to collaborate with private institutions, especially now that ASEAN member states are in a post-pandemic economic recovery and are facing new challenges brought about by recent geopolitical tension, from the supply side, problems also with food prices. In this regard, I would like to express my appreciation
to the ASEAN-EU Business Council, for its continued support and engagement with ASEAN from the sectoral bodies up to the leaders level. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yung mga nakikinig lamang sa pamamagitan ng kanilang transistor radio. Huwag kayo magtaka, si Pangulong Bongbong Marcos po yun. Medyo apektado lamang yung kanyang boses, pero yung kanyang mensahe ay naiparating pa rin naman daw dito sa mga aktibidad na kanyang dinaduluhan. Bombo Gerald? Oo, talagang parang iba yung boses ng Pangulong Marcos pag doon ka nga talaga sa radyo lang nakikinig, Bombo Dennis, talagang yung boses niya parang iba. Anyway, may mga aktibidad pa, may mga speech, may mga talumpati pa ang Pangulong Marcos, Bombo Dennis, dahil parang sobrang hirap talaga siya sa pagsasalita, Bombo Dennis. Well, may mga event pa talaga. Actually, ngayong araw yung highlights itong aktibidad sa ASEAN-European Union Summit. Pero dahil nga dito sa kondisyon ng kanyang boses, medyo kailangang ipahinga. So, in written form na lamang yung ilang aktibidad na kanyang dapat ay magtatalumpati siya, babasahin na lamang din. Pero bibigyan ng kopya yung ilang mga dumadalo sa aktibidad para at least malinaw pa rin naman sa kanila kung ano yung mismong mensahe na nanggagaling sa Pangulo, sapagkat may mga ilang pagkakataon na hindi na talaga uubra na magtalumpati ng mahaba o ng matagal na pagsasalita ang Pangulo. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DD, SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Inendorso na po ng Commission on Appointments Committee itong kumpirmasyon ng ad interim appointment ni Nelson Java Celis bilang commissioner po yan ng Commission on Elections o COMELEC. Ipagpapatuloy ni Celis ang hindi natapos na bahagi ng trabaho po ni dating COMELEC Commissioner Amy Torrefrana Nerin. Itong nagdaang termino nito. Ang bagong Commission on Elections Commissioner na si Nelson Celis ay uupo sa pagkakatalaga nito hanggang sa Pebrero po sa taong 2029. Kaugnay niya na si Celis ay kabilang sa mga opisyal na ang mga appointment ay na-bypass ng Commission on Appointments noong buwan po yan ng Setyembre na kung saan muling itinalaga si Celis sa pwesto noong Oktubre 3 ngayong taon. Nilagdaan na ng National Privacy Commission o NPC ang isang partnership deal sa anti-cybercrime arm ng Department of Information and Communications Technology o DICT upang labanan at pigilan ang paggamit ng teknolohiya ng impormasyon at komunikasyon para sa mga kriminal at hindi otorisadong layunin. Sinabi ng Komisyon sa Privacy na ang Memorandum of Agreement na nilagdaan nito sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ay naglalayong pagsamasamahin ang mga pagsisikap laban sa cybercrimes ng ating bansa. Ayon sa pahayag ni Privacy Commissioner John Henry Naga, ang Memorandum of Agreement ay ang kulminasyon ng kapwa-ambisyon ng ating mga ahensya na higit pang protektahan ng integridad ng paglalakbay sa digital transformation ng Pilipinas. Anya, nakatuon ang National Privacy Commission na makipagtulungan sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center upang matiyak ang ligtas at secure na pagsasama-sama ng mga digital na serbisyo at proseso sa lahat ng lugar ng mga organisasyon at mga negosyo. Sinabi ng National Privacy Commission na ang partnership ay magbibigay daan sa epektibong pinagsama-samang pagkilos sa proteksyon ng data at batas sa cybercrime at ang pagpapatupad ng batas sa privacy ng ating mga data. Ang Kamara naman, sinimulan na raw yung pagdinig sa panukalang umento sa sahod ng mga manggagawa at itong pagtatag ng National Coastal Greenbelt Zone. Sinimulan na rin talakayin ng House panel. Nasa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Sinimula ng talakayin ng Subcommittee on Labor Standards ang mga panukalang batas para sa aumento sa sahod ng mga manggagawa. Ayon kay Congressman Fidel Nograles, chairman ng House Committee on Labor and Employment, didinggina ng subcommittee ang iba't ibang mga panukalang batas
para sa rationalization ng sahod ng mga manggagawa sa private sector. Ayon kay Nograles, nasa 7 panukalang batas tungkol sa aumento sa sahod ang naisumite sa Kamara sa harap ng pagtaas ng inflation, presyo ng mga bilihin at iba pang mga basic services. Tiniyak naman ni Nograles na may pangangailangan na aksyonan na ang panawagang aumento sa sahod ng mga manggagawa, kaya pipilitin anya ng Kongreso na mapagtibay ang unified bill na babalanse sa interes ng mga manggagawa at employers. Sa House Bill 525 ni na Congressman Ron Salo at Jose Maria Zubiri Jr., isinusulong ang fixed amount na 750 pesos nilang national minimum wage. Sa House Bill 514 naman ni Congressman Jolo Revilla, iminungkahi ang 150 pesos daily across the board increase salary rates. Habang sa panig naman ng Gabriela Party List Representative Arlene Rosas at Tingog Party List Representative Yeda Romualdez at iba pa, isinusulong ang national minimum wages. Sa Makabayan Block naman, sinabi ni Congresswoman Franz Castro, mahigit 1,000 piso ang dapat aumento sa sahod ng mga manggagawa sa buong bansa o national minimum wage. Samantala, sinimula na rin talakayin ng House Committee on Climate Change ang panukalang pagtatag ng coastal greenbelt sa ating mga komunidad. Naniniwala kasi si Bohol Representative Edgar Chato na kailangan na ng bansa na palakasin ang depensa sa mga coastal communities laban sa mga malalakas na bagyo at storm surges sa pamamagitan ng pagtayo ng Coastal Greenbelt Zones, Ocean Protection Group at Marine Scientists. Pakinggan natin ang pahayag ni Bohol Representative Edgar Chato. Titled An Act Establishing the National Coastal Greenbelt Zones and the National Coastal Greenbelt Management Action Plan, providing funds therefore and for other purposes. Mainly because I have learned how the municipality of Del Carmen in Siargao have been spared by storm surge caused by Typhoon Odette in December of 2021 because of their thick mangrove and beech forest. However, I am also fully aware that during the technical working group meetings of the ICM and the Coastal Greenbelt bills, the majority of the members of the 2 technical working groups decided to consolidate the 2 bills instead of having 2 standalone bills. And in view of such development, I would like to request that my bill be consolidated with a substitute bill which resulted from the consolidation of the Si Representative Edgar Chato ng Bohol. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Compassionate Use of Provision in Rare Diseases Act, binigyang linaw sa Senado. Alamin natin ng buong detalye ng report na yan mula kay Bombo JC Galvez. Binigyang linaw ni Senator Pia Cayetano ang kumakalat na maling akala na ang provision sa Republic Act No. 10747 ay ang pag-alaw umano ng importasyon ng medical marijuana sa bansa. Sa hybrid hearing ng Health and Demography Subcommittee sa isang panukalang batas na naglalayong payagan ng medical cannabis for compassionate use, sinabi ni Cayetano na ang RA 10747, otherwise known as Rare Disease Act, ay binuo para sa mga pasyenteng na-diagnose with rare congenital diseases na
na-identify ng kagawaran ng kalusugan. Anya may mga provision daw kaugnay sa compassionate use pero ito ay para lang daw sa mga may na-diagnose or suspected rare disease. Binigyan din ni Cayetano na bagamat pinagpaliban niya ang kadalubhasaan sa medical na paggagamot, sa pagtukoy ko ang medical cannabis ay makatutulong sa kanilang mga pasyente, ang compassionate use provision ng RA 10747 ay nakalaan lamang para sa pag-aangkat ng mga gamot o napakabihirang mga gamot na idinisenyo upang gamutin ang mga pasyenteng na-diagnose sa may mga rare disease. Pakinggan pa natin ang pahayag ni Senator Pia Cayetano. Ngayon kasi I made an effort kasi po nabanggit ho yung rare disease and batas ko ho yun. So I just want to clarify kasi parang hindi naman na-discuss in details no na the Rare Disease Act was precisely passed to address yung mga pinapanganak ng may rare disease. Ang anak ko po ay isa doon na pinanganak na may rare disease. Although, hindi ko naman alam na kasama pala yun sa rare disease. I just found out nung sponsor ko na yung bill na kasama pala yung sakit niya doon. So, the purpose of my intervention, Your Honor, is to say na yes, merong provision doon on the compassionate use, but these are only for those who have a diagnosed or suspected rare disease. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Pia Cayetano. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Isinagawa na po ng Metro Manila Disaster Risk Reduction and Management Council ang pagpupulong kasama na itong mga local disaster risk reduction and management offices ng Metro Manila at mga member agency nito. Lain ng pulong na talakayin ang binubuong Metro Manila DRRM or itong Disaster Risk Reduction Management Plan at mga planong disaster response training para sa susunod na taon upang mas mapalakas pa ang kanilang kapasidad pagdating naman sa pagresponde sa mga kalamidad at sakuna. Pinangunahan po ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman at Metro Manila Development or itong MDRRMC Chairperson Attorney Romando Artes sang pulong at nagulat ang Department of Science and Technology National Capital Region baging ng Department of Interior and Local Government National Capital Region at Department of Health National Capital Region kaugnay dito sa kahandaan sa disaster prevention and mitigation, ang disaster preparedness maging itong firework related cases o itong case management at hand, foot and mouth disease surveillance update. Ibinida rin ni Artes sa naturang full council meeting ang planong pagkakaroon ng Crisis Management School na makakapagbigay ng full training course lalo na po sa Disaster Risk Reduction and Management trainers ng Metro Manila. Napag-usapan din itong response cluster activation para sa idaraos na traslasyon sa susunod na taon. Sa karagdagan pang mga balita, nangako ng $200,000 o humigit kumulang na 11.1 million pesos ang gobyerno ng Pilipinas para sa United Nations Central Emergency Response Fund ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Ang anunsyo ay ginawa ng permanent representative sa United Nations na si Antonio Lagdameo sa CERF High-Level Pledging Event para sa taong 2023. Ang kaganapan sa pangunguna ng UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs ay naglalayon na pakilusin ang mga magpapakunang pinansyal upang matiyak na Central ang Emergency Response Fund ay mangunguna sa husay na nakaposisyon bilang isa sa mga pinaka-epektibong pamamaraan na tulong sa mamamayan. Hinikayat niya na ang iba pang mga umuunlad na bansa na suportahan ang UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs at mag-ambag sa nasabing pondo. Ang Central Emergency Response Fund ay isa sa pinakamabisa at pinakamabilis na mekanismong magagamit sa mga ahensya ng UN at kanilang mga kasosyo sa mga bansang apektado ng mga emergencies. Kung maaalala noong taong 2022, ang CERF ay gumanap ng isang mahalagang papel sa pagtugon sa patuloy na tumataas ng makataong pangangailangan ng mga taong naiipit sa anumang krisis na kanilang kinakaharap. Una na rito, iginiit pa ng Department of Foreign Affairs ng hagupitin ng Super Typhoon na Odette ang mga komunidad sa baybayin ng Pilipinas noong December 2021. Ang CERF ay naglaan ng $12 million para magbigay ng life-saving humanitarian assistance sa mga pinaka-apektadong tao na nasalanta ng nasabing bagyo. Sa
Samantala po itong Philippine National Police nagbabalat sa publiko hinggil pa rin sa scam online sellers. May buong detalye si Bombo Marlene Padierno. Tinutukan na ngayon ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang mga naglipa ng clickbait o scam online sellers sa buong social media. Kasabay ito ng muling pag-ibigay babala ng Philippine National Police sa publiko na mag-ingat laban sa nasabing mga modus operandi ng mga kawatan sa bansa. Paliwanag ni PNP Anti-Cybercrime Group spokesperson Lieutenant Michelle Sabino, lahat daw kasi ng maaaring maging paraan ay ginagawa ng mga kawatan para makapanloko at sa katunayan panganyanan ay marami na raw silang natatanggap ng mga reklamong may kaugnayan dito. Kaugnay nito ay muli namang nagpaalala si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa taong bayan na huwag agad-agad maniniwala sa mga natatanggap ng mga promo text messages na kanila. Kasabay ng muling pag-ibigay diin na kapag ang mensahe na ito ay too good to be true ay huwag ka agad maniniwala dahil sa halip-an niya na mas guminhawa ang kanilang buhay ay mas lalo pa raw itong makakagipit dahil biktima na ito ng panloloko. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Paalala natin sa ating mga kababayan, pag may mga promo na ganyan, unang-una hindi nila kilala yung mga nagte-text sa kanila, huwag silang basta maniniwala kasi napakaraming mga nabiktima na niyan. There are text messages that are too good to be true. Sana huwag maniwala agad ang ating mga kababayan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, higit na 40 miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kabilang ang commander ng Karialan faction, sub-leaders at mga bomb experts sumuko doon sa Cotabato. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Coronadal. Nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang higit 40 mga opisyal at kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters matapos na voluntaryong sumuko sa mga otoridad sa Cabacan, North Cotabato. Ayon kay Lieutenant Colonel Dennis Almorato at tagapagsalita ng 6th Infantry Division Philippine Army, nasa 43 sa kabuuan na sumuko, kabilang na ang 4 na sub-leaders, 7 bomb experts ng BIFF at nasa 34 na mga samot-saring armas, kabila na ang 9 na high explosive ammunitions. Inihayag ni Almorato na napagtanto ng mga BIFF na panahon na para talikuran ang kanilang ipinaglalaban at nais na nilang mamuhay ng normal kasama ang kanilang mga pamilya. Maliban dito, maraming iba't ibang uri ng high-powered firearms din na nakuha sa kustodiya na may ito at nasa pag-iingat na ngayon ng 90th Infantry Battalion Philippine Army. Lagi posible ang pagbalik loob ng dating mga rebeldeng BIFF sa pagsisikap na mga kasundaluhan kasama ang suporta ng local government unit. Muli namang nanawagan ng Joint Task Force Central at 6th Infantry Division sa mga naging biktima ng disinformation ng BIFF na magbalik loob na sa pamalaan alang-alang sa kanilang mga kaanak. Lahat ng ating kababayan dito sa area ng Joint Task Force Central o sa Central Mindanao, lalo na dyan sa area ng North Cotabato, ang ating mga kasundaluhan ay tuloy-tuloy na ating local government unit at sa ating mga kapulisan para ma-improve at ma-maintain yung peace and order. Si Lieutenant Colonel Dennis Almorato at tagapagsalita ng 6th Infantry Division Philippine Army. At yan ang report mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo! Philippine National Police at militar naman sa Antique na sa red alert na status matapos ang pag-ambush ng mga rebelde sa tropa ng gobyerno. May report ang Bombo Radio Iloilo. Nasa red alert status na ang Philippine National Police at Philippine Army matapos sa nangyaring pag-ambush ng rebeldeng grupo sa tropa ng gobyerno sa Sitio Gahit, Barangay Aningalan, San Remigio, Antique.
Sa insidente, sugatan 2 pulis na sina Police Corporal Yomer Yamuyan at Patrolman Danmer de la Cruz, pawang miyembro ng First Antique Mobile Force Company. Nangyari ang enkwentro matapos nagresponde sa lugar ang First Antique Mobile Force Company kasama ang San Remigio Municipal Police Station matapos sa kadagap ng ulat ang mga otoridad na mayroong presensya ng mga rebelde sa lugar at nagvandalize ng government-owned facility. Tinatayang 16 na mga rebelde na pinamumunuan ni Harold Mariano alias Rada ang naengkwentro ng mga otoridad sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay NTK Governor Rodora Dodod Cadiao. Sinabi nito na pinagbabawalan muna ang publiko na bumisita sa bayan ng San Remigio, partikular sa aningala na kilalang tourist destination. Ayon kay Cadiao, mas higpitan rin ng local government unit ang kanilang security measure. Nilinaw naman ng gobernadora na isolated case ang insidente. Ang ginawa ng ating mga kasamahan na NPA at saka sa PTP dito sa aming probinsya na Antique, lalo na dun sa Aningalan. Lahat na ng bagay, nagre-reach out na kami sa kanila. Lahat ng mga projects, lahat ng ating mga programa. Sana po, mag-isip-isip naman kayo kasi kapwa ninyong mga Pilipino ang ating nasasaktan. Kaya na-condemn ko sa pinakamataas na level ang ginawa ng pag-ambush at saka pag-sira ng aming project doon sa may Aningalan, sa Antique, sa May Antique. Si Antique Governor Rodora Cadiao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Echanova Lusada. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Oras sa buong kapuluan, 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, bagamat kakaiba ang pagdiriwang ng Pasko sa ilang bahagi ng bansa, doon sa Cambodia, hindi talaga ito isang holiday season para sa mga mamamayan doon dahil karamihan sa kanila ay mga Budismo. Ngunit alam nyo ba, ang tradisyon ng pagkain nila sa mismong bisperas ng Pasko ay ang Khmer meal o ang hinahaing turkey na may cranberry sauce, honey glazed ham at mashed potatoes. Mga kabombo at ka-Star Nation, 11 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Na nakaligad sa takna siningalas sa 12. Balik na din sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kay ang City Council dire now nagahingyo karon ka nagaplano nga ipaiway lang anay ining pag-suspend sang mobile phone services. Kay sandig diri sa tinutuyo banwa magaprigayon sang signal jamming sa highlights sang Dinagyang Festival 2023 kabahin ini sang security measures. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo apang si City Councilor Romel Duron diri Banwa ang chairman sang Committee on Transportation and Public Utilities sang sangguniang panglungsod sabahin karon sang Committee on Public Utilities ni Banwa nagahingyo karon sa aton sining mga kabombo nga ipaiway lang anay ining signal jamming during sang dinagyang festivities sa aton sining karon iyang mga kabombo. Ti ini para malikawan man ang anuman nga sahi isang kalakasan. Kay ti hindi naman lipod sa ibalo sa aton sini mga kabombo, may pipila ka mga improvised explosive device nga ang triggering device sini ginagamit amo ang cellphone. So bilang kabahin sa security measures amo sini ang nakitaan karon sang security committee nga magpatigayon sang signal jamming sa aton sini nga mga kabombo. Kung madumduman sang nakaligad sini nga may gipatigayon nga city or dinagyang festival, si Councilor Alan Saldivar may naka-encounter sang medical situation pero hindi siya
gamit sa iyang sining nga cellphone nga makapanawag sa bulig bangod man sa sining signal jamming. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ano ayhan ang maayo sini kay do plano sini ni isang City Council nga magkonsulta na sa mga eksperto. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ, naghinyo ang Iloilo City Council nga binagbinagon kaga kung pwede ipaiway anay ang paghahimuon nga signal jamming sa dinagyang 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Romel Duron, head ng Committee on Energy and Public Utilities, iyaging pahayag nga mas manami kung may mga signal ang mga cellphone sang tion sa dinagyang para makita sa international scene ang ginapakigbahin samtang ginaselebrar ang okasyon. Bombo Champ. Sunod sa konsehal, do sa hindi productive kung wala sang signal ang mga cellphone, saging mentionar man sini ang natabo nga emergency sa kay kagawad Saudi War kung sa diinti wala sang signal ang cellphone kaga mga instances. Bombo Champ, nga ti paano kung mangin emerhensya ang kinahanglan nga respondihan. Sunod sa konsehal, kung safety purposes lang naman ang pag-istoryahan, ang cellphone di ginagamit bilang bomb detonator, dugay na nga wala ginahimo sa mga terorista. Kagang sunod sa iya, ang uso kuno subong gamiton amo ang mga drone nga ti dapat i-regulate kaga checkeron man. Bombo Champ. Kung madumduman sang aton mga kabombo sang mga nagliligad nga mga selebrasyon sang dinagyang, sige na utod ang signal sa mga telecommunications company sa bilog nga syudad sang Iloilo bilang kabahin sa nga safety protocols. Pangsuno kay Doron, ng taon anay kaga makikistorya sa mga kapulisan kag ipaplastar sa ila kung kinahanglan sa gihapon magutod sang signal sa tion sang dinagyang. Pamatian anay ini sila. Bombo Champ, kung ano nga mga circumstances kaga nakadepende sa gihapon kung ano ang mga resulta sa nga pag-istoryahanay ang mga pastada sa sining dinagyang 2023. Taga Bombo Champ, sa bahin naman nga maabot ang first family diri sa dinagyang 2023, which is nag-confirm na ang First Lady nga makadto sila di. Ang si President Bongbong Marcos na lang ginahulat natin ang confirmation niya if ma-attend gid man niya siya. Ang when it comes naman sa security nila, ng taon anay if ma-request mismo ang security team kaga if ever gid man naghambal ini sila ang para sa safety sang first family, ang pagmando sa pagkasang signal tunan ina kaga plastaron kung ano nga implementasyon ang paghahimuon. So actually Bombo Champ, patigay nun kung tani ang meeting kaupod ang Philippine National Police, ang Iloilo Festival Foundation Incorporated, kag ang komitiba agud nga team istoryahan pang nag-alang-alang. Bombo Champ, kagapon nga adlaw kag istoryahan nga patigayonon ini buwas nga adlaw agud maplastar as early as possible. Bombo Champ, yari aton pamatian ang nanging pahayagman ni Councilor Romel Duron sa aton ma-interview. Yes, no, as in the past, kita mo ka every time ng mga dinagya activities kita, ati-atihan, gina-cut off nila ang communication. Ang means of communication mo na ang cellphone mo. Oh. Kag ang iban nag-kuhan sa coverage nila through cellphone, gina-video ganina nila. Even abroad, no, millions will be watching by that time, so gina-cut off nila. So dami kita ni kun live kita balo ka naman kuan man advertisement man gyapon sa aton activities. Yeah, hindi productive even for limited time. Kung ako lang do obsolete naman na gani ang using of cellphone as a detonator. That was mga 5 years ago pa na yung mga concept. Subong yang modern way of using sang mga bombings na kag mga kuan na ng drones na gani subong, no? May mga military drones, may civilian drones, may business drones. So amo nang aton bantayan gid, no? One form of securing our activities. Siguro paano naton actually may drone ordinance kami na ya nga hindi allowed ang drone siguro, no? Well, depende sa ilang explanation sa aton, no? It is up for the city council. That's why nga kung ara ka mo, ipa-explain ta sila nga why cellphone, no? Maybe isang una pwede ina siguro sa mga sine makita naton nga cellphone ang ginausar. But even remote control nga not necessarily cellphone mausar man gyapon kung may detonator gid sa iya nga iyagid.
So, is it really cellphone lang ang means of detonating sang bomb? May ara man niya gid nga device nga kung i-detonate mo, may dala na siya nga daan kung manugbomba ka gid man nimo ya. So, let us see, no? Ako niya opinion ko lang na, but we will take advice or opinion from the experts, especially sa police, kahit iilagin man na yung trabaho, di can convince us nga may threat kay mangyapon, just like in the past. Anyway, para na sa kayuhan sa tanan, sometimes you have to give up some of our privilege and jutay naton nga convenience. Kahit si Councilor Saldiva rin naka-experience nga nag-emergency siya, no? Dogin hypo siya. Tapos wala sa communication. Nagmatumato sa siya, lakat Tani siguro pwede man na kung may communication, pwede man na radio or what, no? Ang i-allow. Siguro maybe tanawon ta. Maybe if they can convince us nga sigiyon gyapon ang pag-usar ng cellphone during the dinagyang activities, wala man tamimo kung naman ang rekomendasyon nila. But most of us pangayo gid nga i-consider. Even the mayor kuan man sila nga kinanglanon gid bala ang cellphone ta ikat off gid. Kung makonvince kita nila nga ang ginahimo nila sa una, himuon man gyapon subong kay ang may security threat gid because of the cellphone. We will consider also our opinion. That's why we invite them ma-explain sa aton kung ara ka mo mas okay man, no? Limited time lang na give up na to ng iban nga convenience na to. Councilor, knowing nga maabot ang first family, may adjustments bala sa amo sining pagkat sang signal, Councilor? Well, as of now, hindi pa na natin ma-explain gani, no? Kaya it is up for the police, for the security personnel, not only sang police natin in local, if requested by the president or by the security, presidential security sang presidente, basi consider natin O posible kaya ara siya, kung amo ng rekomendasyon, in a way, kinanglanon gid, kahit may mga VIPs kita mo. That's why nga hindi ko makasiling inigindala ko lang iya para nga mabtian yung man kahit damo man ga reklamo mo. Councilor, tuligad sa may Bacolod, tabla Councilor, naglabot siya 9 hours ang pagkat kisang signal nga knowing nag-abot ang first family dito sa Bacolod. Diri Councilor, ginalantaw man bi nga if ever gid man bi approve sang kapulisan, malabot ayan 9 hours man diri ang pagpaudtat sang signal, Councilor. Well, I cannot say that, no, except the security personnel, no. That's why nga pamangkot sa ila, kaya they are expert in that field, no. Kay may experience mga nikita sang mga New York Marathon na, why man nila ginakat-off. Sa mga Rio de Janeiro Festival, why man na, only sa Bacolod, abi kag sa aton. I don't know, sa mga Manila nga activities, amo man na ayahan, ginakat-off nila. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging pahayag ni Councilor Romel Duron may kaangtanan sa sining desisyon kung ano ang matabo when it comes sa pag-unta to kung pagkat ang signal sa dinagyang 2023 Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo na Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Angel sa imo siniyang follow-up report. Di kabalo naman kamo banwa kung anong mangin resulta sa signal jamming sa aton sining mga tagpalamati mayo lang ni kung kaisa kung mayo lang sinibanwa gali rather kung wala sa mga emerhensya katulad sa natabo sa kay Councilor Alan Saldivar kag kung may mga signal jamming gid man siguro ti for the purpose of security measures buhin-buhin na naton ang iya sining scope sa aton sinikaron iya nga mga kabombo kagati diri iya sa syudad sang Iloilo why man niya sang mahambal naton mga terroristic acts or activities or threat kagati sa gyapon yara ina karon iya sa abaga sang aton sini mga kapulisan kag nagadepende sini sa ila kung paano nila i-handle ang sitwasyon namin akon nga sitwasyon ti pwede naton ina mahambalabi karon niya pwede naton ina nga ma-chekyar
kag makumpirmar kung bala may mga threat yun man granting ati ang labing una sini nga nag pabutsyag sang iya sini nga interes sa pagtambong sa face-to-face dinagyang festival. Amo iya ang first lady, no? Si Attorney Lam, no? Attorney Lisa Araneta Marcos. Kag kun security measures hindi bala si Attorney Lam nagatudlo sa may magatudlo sa may sa may West Visayas State University sa College of Law. Kada kanto sinadri nila ma-signal jamming na lang kita ya. Si Presidenta Marcos to nagatubang man tuya sa mga nagkalain sining leader sa Belgium. Ang problema ito subong niya katugnaw hindi kay security threat. Kung may security threat kinman ti ginatugyan na nato nina sa aton sila mga kapulisan kag sa iban pangiti siniiya nga mga law enforcement agencies. But kung maghambal kita gani banwang mga precautionary measures or security measures sa aton sini nga mga kabombo ti medyo may sakripisyo jutay but hindi man kun tani magpareho sa nagluntad dito iya sa may Bacolod City nga kung saniin naglabot kanya sa siyam ka oras ang pagpatingayon sang signal jamming. Ti damo man sang napiktuhan sa to, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Nowadays, grabe na man ang persa sang internet, social media, kag iban pa sini nga mga platforms nga nagagamit iya karon sang sining internet connection sa aton sini nga mga kabombo. Ti ko nang aton sini iya nga purpose, no? Nga may mga live coverages kita, ipakita naton sa iban sini iya nga nasyon ang katahom kag pagbalik sang face-to-face dinagyang festival. So siguro basi malimitahan naton ang scope, no? Kung ang ginakonsiderar naton ang security sang first family. So mas mayo siguro nga limitahan ta lang ang scope sang signal jamming but na hindi amo sina kalapad kay daw sa nabalasan sa na hibalawan ko do 30 meters, no? Correct me if I'm wrong, ang iya sini iyang radius, no? Sa aton sini nga mga kabombo dira sa may Freedom Grandstand nga magpatigayon sang signal jamming. 44 minutos na nakaligad sa takna sini or 45 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12 sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa. Kung madumduman nyo sang nakaligad sini nga may nadlaw si Sangguniang Bayan member sa Banwa sa Pavia kag among committee chairman on transportation Petri Manyes dihon sang resolusyon and eventuality gina-finalize na lang para nga maaprubahan sa aton sinimatag palamati or aprobado na rather. May kantanan sa panawagan sa aton siniiyang mga legislators, particularmente sa mga Ilonggo congressmen and the woman. Ti una-una gito nga nalakip sa resolusyon ang pangalan ni Lone District Congresswoman Jam Baronda sa make representation nga magpatigayon sang legislative inquiry tuhoy sa kontrobersyal nga ungka flyover kag delayed nga agana na flyover. Ibalo naton kuno mga lihok karon nga patigayonon sang aton sini nga kongresista diri sa syudad sang Iloilo. Balikan naton ini matapos ang bilaka importante nga mga panumdum oras. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura
Ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sininga las 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto sa gihapon ko nimo bombo Chama Blanco Hover. Antes maman sang dugang sini naton nga mga balita, mangin kaupod anay naton diri karon sa live studio ang aton sini nga daily draw winner sa 1 to Panalo Part 21 promo. Kaupod niya si Bombo Donny. Bombo Donny, please come in. Yes, Bombo Chama, yung udto man sa aton sini nga mga kabombo mangin mainit gid ang udto subong sang aton sini nga winner bangod sa iya sini nga kalipay nga mabaton na subong iya sini nga madagan nga premyo matapos na lawagan bilang daily winner sa aton sini nga daily draw sang 1 to Panalo promo part 21 sang Star FM kag Bombo Radio araw-araw balde-baldeng pa premyo na may kasiyahan pa, may 6 million pesos nga kasiyahan in total prices nationwide nga ginapanagtag kita. Aton sini nga first daily draw winner ginlawag kay nasang aga nakahingagaw sa anom sini ka oras nga plaso nga ginatag naton sa iya kay halin pa ni siya sa may Banwasang Dingle Iloilo from Barangay Kaguyuman Dingle Iloilo si Mama Merlin amena. Ma'am, mayong udto? Maayong udto anong imo sini nga mahambal kay na bunotan imo sini nga entry bilang winner sa promo sa Bombo Radio? Pasalamat man ako nga isa ako sa mga nagdaog kay te wala man ta te lipay man ta kay nalawagan aton ngalan. Nag-expect ka man nga malawagan one time imo sini nga pangalan sa promo sa Bombo Radio? Why mako gani gid nag-expect pero te daw gapaabot man ko kay siyempre may nahulog ako nga entry. Siyempre bisan paano kung nagapamati ka malabatian mo kung malawag imong ngalan. Ti Disyembre na anong Paskwahan tato sa Kaguyuman Dingle? Ti way pa. Okay ba? At way pa kay oh. Malaan mo kapenta isa lang ako sa balay. Okay, oo. Ti way pa to Paskwa sa inyo sa Kaguyuman diri sa Bombo Radio. Ari nang imo sini nga Paskwa, ihatag ta na sa imo sini nga una 500 pesos nga instant cash nga madagan isipay kita mama pila ini? 100 pesos. Ari pagid? 200 pesos. Isa pa? 300 pesos. Ari pagid? 400 pesos. Kag? 500 pesos. Aside sa 500 pesos, ari pang imo sini nga isa ka balde nga gift pack worth 500 pesos man initanan. Anong plano? Madamo gid nga salamat. Ano plano ma'am sa 500 pesos mo nga cash? Una mapamisa ko anay sa mga namatay patay ko nga mga ginikanan. Okay. Tapos ang nabilin ibakal sang mga kinanglanon sa sulod balay. Sige, anong imo sini nga mahambal pangagda sa aton sini nga mga kabombo nga mag-join man sa aton sini nga promo? Ginaagda ko man ang mga nang pumuloyo dito sa Dingle sa amon nga barangay. Inaagda ko kamo nga mag pasakop man sa ng promo sang bombo kay base kamo magabutan man kag magadaog man. Okay. Thank you gid kag congratulations sa liwat sa aton sini nga first daily draw winner kay na si Mama ano gani? Merlin Amena sang Kaguyuman Dingle Iloilo. Congratulations gid. Bombo Cham. Thank you so much Bombo Donny kag congratulations kay nanay. Sa aton sini nga mga kabombo, ikaw nga nagalantaw, nagamonitor sa sini nga mga tinion. waswas na dira sa panghimusi-himusi ni mga entries para nga ikaw naman na masunod nga mga baton sang kasyasiyahan kag balde-baldeng grocery goods sa 1 to Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. 57 minutos na nakaligad karon sa takna sini nga las 12. Kung madumduman ninyo Banwa, si Committee Chairman on Transportation SBP Trimanya sang Banwaya sang Pavia nagpasar sang resolusyon
nga nagahingyo sa mga kongresista, Ilonggo representative nga magpatigayon sa isa ka legislative inquiry tuhoy sa kontrobersyal nga ungka flyover kag pagka-delay sang aganan na flyover. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti hibalo naton ini karon sa aton sini pre nga pagpangalagad kung ano ang mangin pahayag man diri sang pila ka mga kongresista nga gin lakip sa nasambit sini iya nga resolusyon. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang resolusyon amo sini, resolution requesting Congresswoman Julian Baronda, Congresswoman Janet Garin, Congressman Michael B. Goroseta, Congressman Lawrence Defensor, Congressman Ferginil Biron, Congressman Raul Tupas, Congressman James Ang, Congressman Lex Anthony Colada, and Congressman Raul Manuel to make representation in Congress to conduct a legislative inquiry in aid of legislation on the construction problem of the Ungka flyover and the delay of the construction of Aganan flyover within the municipality of Pabia in the province of Iloilo. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo, ti hibalo naton kung ano ang mangin nalihok diri karon sang mga tiglawas sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo, nalakip sa resolusyon sa aton sini karon iya matag palamati nga ginapahibalo sa mga kongresista nga ang Ungka flyover original plan, ang date of completion is January 2022. Apang atigin reschedule ini sang March 2022. Pero ginbuksan Setyembre sa aton sini nga mga kabombo, and after 2 weeks nga nagyan sa mga pumuluyo, nasirado naman ini banwa bangod sang mga nakita sini iya nga depekto. Sa aton sinimatag palamati, ang Aganan flyover started its construction on July 6, 2020 with a construction period of 24 months. The Aganan flyover is 436.9 lineal meters long on a board pile foundation including the approaches and still unfinished as of this time. Sa aton sinikaron nga mga kabombo, tihibaloon naton iniya kung anong sistema kag plastada sina diri. Now, ang exact date and time, September 5 sa June 30, right lane Ungka flyover was partially opened to four-wheeled vehicles from 6 a.m. to 8 p.m. September 5, left lane from Pavia to Iloilo, the Ungka flyover was opened. However, September 18, 2022, the entire flyover was closed due to findings of vertical displacement in 3 piers. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo, no? Amo ni ang mga ginpang lay down karon iya sa aton sini nga mga kabombo sang Committee on Transportation sa resolution nga ginahimo ni SB member Pete Trimanyes. So hibalo naton kung anong lihok karon sang aton sini nga mga kongresista sa sining paghingyo man nga mag-make representation nga magpatigayon sang legislative inquiry in aid of legislation tuhoy sa sining mga projects diri sa Iloilo. Sa aton man sining mga kabombo. Alright, tingwa naton, no? Bisan naga-travel karon si Congresswoman Jam kay masako-sako, pero ginatagan niya kita sa tiyempo diri sa Bombo Radio Iloilo. Congresswoman Jam, good afternoon. Live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto via Viber.
Good afternoon. Welcome sa Bomboanay sa Udto, Madam Congressman. Mayong hapon, Bombo Cham, kag-amuman sa palangga naton nga pumuloy sa syudad sa Iloilo. Aha, una beste, salamat gid kay bisan masako-sako ka naga-travel pa ikaw ginatagan mo gid sa Jempo nga pakiginunanon kami diri sa Bombo Radio sa imo. Una best Congresswoman Jam, na baton mo na bala or may ara na bala sa nakalabot sa imo regarding sa sining resolution from the Sangguniang Bayan member P3 Manyes sa pagpangabay man nga maghimo kamo sang representasyon kamo nga mga Ilonggo representative tuhoy iya sa pagpanigayon sang legislative inquiry in aid of legislation sa sining ungka and aganan flyover, Congresswoman Jam? Well, yet to receive the copy of the resolution, but Bombo Cham, as what I have said, exercise power of congressional oversight is an option if kinahanglanon gid. And we will only determine that after the DPWH Central Office furnishes us with this report. My sense now is kabalo kita nga si Secretary Bunuan nagtingwa gid and he is taking it seriously. And he is trying to determine the bottom of ungka flyover nga di nagalin ang problema. At the same time, no, I was informed yesterday na nag-abot ang mga highest officials sang PWH Central Office sa Iloilo City para nga tanawon kung what happened no sa project o pag-inspect sa ungka flyover. So, nasiling ko na, I am in the opinion, na maghulat kita na isang report first, then we will take action from there. Alright. Ma'am, Congresswoman, since medyo malapit-lapit ikaw sa kay Secretary Manny Bunuan, nakahambal na siya bala sa imo, sang mambal na to na bido tiyempo o kung saan na mabagwa ang report sang DPWH Central Office sa mga gimpang padala diri nga mga experts? Well, actually, while yesterday yara ang mga top officials sa Iloilo, nagtawganay kami ni RD Bueno kung ano ng update. Please give me time because after this, babalik na sila ng Manila to render the report. Then I'll let you know and I'll give also my report in due time. So ang sa Paluan next week, together with Congressman Mike, we might again visit Secretary Bunuan. Basta he informed us that he is taking it seriously and he'll make sure nga ma-open gid ang mahatag ang best remedy no sa sina nga flyover. So tanan nga bagay buhaton man ni Secretary Bunuan para ma-make use kag hindi masayang ang kwarta sang gobyerno. Alright, gusto man naton nga i-acknowledge ang imo sining nga effort kay even before pa man sang resolution. Sa mga terminolohiya pagani ni Congressman na Mike Goriseta, ikaw tong naguyod sa iya pasulod sa talatapan ni Secretary Manny Bunuan agud nga may istoryahan ning problema sa flyover naton na Congresswoman Jam? Actually, it's not that ako lang ang naguguyod siya, but it is because kinaistoryahan ni namon along with Kong Buboy 2 months ago, 3 months ago pa sang nabatian nato ng problema. Well, in fact, nag-meeting na kami upod na kay RD Bueno about it until such time nga nag-make representation kami ni Congressman Mike. Kaya sa una, kung ang pagkato, dapat upod si Kong Mike, but he was in Iloilo that time. So, alang-alang na kung hulaton ko pa siya because kabaluta man siguro kung ano ka-busy ang schedule sa mga secretary. So, I took the opportunity then na nag-una ako. Then nagpa-reschedule kami liwat sa amon visit. But what is good is that nakita nato na that after that sa initial nga mga meeting, nagpadala sila sa technical working group and well in fact may third party na gin-hire ang DPWH amidst nga siling naton wala sang pondo, siling ni Secretary Bunuan nga bisan wala pa nabayaran, wala sang contract. But nag-yield ang third party para mabulikan ang DPWH para makita gid ano ang bottom line sang underlying problem sang ungka flyover. So I hope with the expertise nila, they can recommend no kag maka-come up sila sang ilang report kung what happened and kung ano ang pagabuhaton para ma-make use na para to ease the traffic of people or aton nga mga kasimanwa flying over that flyover. Especially subong nga panahon no sang holidays. Kag nagbukas na ang klase, kinanlan na gid nga ma-open na ang ina nga flyover para to ease the traffic at the same time makabulig man sa aton mga estudyante kag sa mga empleyado. All right. Kong Jam,
kami balik kami simo from time to time, magapangayo kami sa latest update, and of course sa aton man siniban nga mga Ilonggo representative. Now, thank you so much for your time, madam, kag maayong hapon dira sa imo. Anytime, Bombocha, madamo ang salamat kag may hapon man. Dere wavit si Congresswoman Julian Jamjam Baronda, ang Lone District representative sang syudad sang Iloilo. So, months before pa man sang resolusyon, kaya siyempre batian man guro ni Congresswoman Jam Baronda, Dris Bumbo Radio, ang ginatalakay naton iyang issue, may kantanan sa kontrobersyal nga ungka flyover. So, nagahimo naman sila gali isang ila sini nga move. Now, sa aton sini mga kabombo, kaupod sang mga Ilonggo representative para iyang mahatagan sa nagakigo sini nga lihok. Subong, humalin sang nakaligan sini may nadlaw, may mga experts na kag third party nga nag-chekyar kag nag-investigar, no, sa sining diferensya sang ungka flyover. Kag nagalaom kita nga by next week sa aton sini nga mga tagpalamati, may ara na sang report nga ma-lay down diri kag maplastar kag mapahayag ang Department of Public Works and Highways Central Office through the DPWH Regional Office 6. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, kay sa nasiling tana malawig na nga tsimpo ang pag-agunto dira sa mga pumuluyo bangod sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Naintindihan naton nga may mga proseso nga ginahimo agud nga ma-correct kung ano man ang mga depekto sining flyover sa aton sining mga tagpalamati. Ti hulat-hulaton kuno naton suno pa sa kay Congresswoman Jam, pero medyo dapat kung sano pa bala padasig-dasigon man kay malawig na yung ation. Nga naghulat ang pumuluyo, ang mga commuter, nagalaom nga by the time mahuman ini, mais na ang pagpugos sa dalagan sa trapiko dira. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kabay pa nga i-fast track Manila ang mga investigation kag eventually sa kung ano nga mga solusyon ang nagakadapat himuon sina dire. 9 minutos na kaligad sa takna sini nga launa diri man sa pagpangalagad karon sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini karon iya nga pagpangalagad. I-check kanay naton ang linya ni Bombo Chari Sumagpao. Kinamay kang tanan karon banwa sa sining pagpreparar man sa Iloilo Police Provincial Office sa posible nga pagpangatake sa komunista terrorist group. Hilabi pa nga nagahilapit naman ang ila sini nga anibersaryo. Kag ang sugpon sini nga balita sa aton sini nga mga kabombo, ang San Remigio Antique LGU or Local Government Unit, pinagi silang alkalde, nagpahayag nga they are on top of the situation. Sa aton sini nga mga kabumbo, may mga pagpasalig diri natuhoy karon iya sa seguridad man sang mga pumuluyo. Check ta si Bombo Chari direktamente karon sa Iloilo Police Provincial Office. Bombo Chari, sa report please come in. Naka-alerto na naghanda na ang Iloilo Police Provincial Office Bombocan para sa posible na pag-atake sa mga katako sa Communist Party of the Philippines sa New People's Army. Ini pagkatapos sa naglunsad nga engkwentro sa Barangay Aningalan sa Banwasang San Remigio Antique, kaga ilabi naman nga nagahilapit na ang pagselebrar sang nasambit nga grupo sang ila sini ika-54 nga anibersaryo. Sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Major Nestor Bacuyag, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, nga sila ang maga-increase sang numero sang ila sini nga patrolling operations, maga-set up man sila sang mas madamo pagid nga mga checkpoints kag mas pabastugon pagid nila ang police visibility sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. Suno
pagid sa iya nakipagsapol naman ang Provincial Director sang Iloilo si Colonel Noel Alinio sa tanan nga Chief of Police sa bilog nga probinsya sang Iloilo para padugang pagid sa nga police vigilance para sa posible nga pag-atake sunod sa iya sang oposisyon. So ga-expectar diri ang Iloilo Police Provincial Office sa nga posibilidad nga bisan sa ano lang nga oras mag-atake ang katapo sang mga rebelde kontra sa kapulisan kag Philippine Army sa subong nga nagahilapit ng holiday season. So pamangkot naton kung sa diin ba lang ang mga lugar diri sa Iloilo naga-focus ang Iloilo Police Provincial Office kaga suno sa ila ga-focus sila sa tanan nga areas. Nagabutang sila sang tight security measures sa bilog nga probinsya pero mas hugton lang ang seguridad sa mga areas nga ti may ara sang aktibo nga presensya sang mga rebelde. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Major Bakuyag. Unang-una doon sa preparation natin, nagkaroon series of meetings ang ating provincial directors and all the chief of police, dito sa natin sa probinsya ng Iloilo, So we have increased vigilance for possible hostilities by the enemy forces, May mga action taken na ginawa ang ating provincial directors. Yan na nga yung pagtingin natin, tinitignan natin yung kasi may possibility na the enemy might have increased attacks, especially against military and police targets ngayong panahon na to, ngayong season na to. And especially alam naman natin yung anniversary nila is papalapit na, So there are several preparations, there are several interventions, and ang isa na nga dito is yung pag-increase ng vigilance sa mga possible hostilities ng enemy forces. Okay. Saang mga lugar dito sa Iloilo kayo talaga nagpo-focus, sir? Actually, hindi natin ina-identify isa-isa, kasi ang approach natin dito is holistic, talagang whole approach. Hindi natin tinitingnan na ang isang area is walang possibility. So tinitingnan natin lahat ng possibility, Kaya expect natin sa bayan ng Iloilo na talagang may tight security measures are highly likely, talagang mangyayari tight security measures namin ngayon. So second is yung increase ng securities in areas where the enemy group has an active presence. So sa publiko natin, alam natin kung anong mga distrito yung talagang merong enemy group, na kung saan yung presence nila is active, Of course, expect din ng community natin, ng public, reminders na rin sa ating mga listening public na we will also increase our patrols, and then we will setting up several checkpoints, and more often than not talagang from time to time magkakaroon. So also strengthening of security sa mga installation in the province. Okay, base ba sa intel natin, kumusta? May ilang porsyento ba na posible na may magaganap na yun nga manggugulo itong mga rebelding ito, sir? We are presuming na anytime may possibility na mangyari, That's why we are working with the AFP. Of course, ang ating provincial director from time to time nagkakaroon ng meeting with them. And of course, from time to time din nagkakandak siya ng meeting sa mga chief of police, IPMFC, sa mga mobile force natin. Actually, kahapon nagkandak na siya and ni-remind niya na naman muli, etong ating mga chief of police and of course yung IPMFC, Kasi alam naman natin na kailangan nating i-monitor yung living conditions areas, that are internally displaced, na kung saan yung internally displaced people sa mga several localities, nandiyan talaga yung mga recruitment, nandiyan talaga yung mga galaw nila, So maraming reminders ng ating provincial directors to preempt this possible attack. We will be increasing yung numbers ng patrols natin. And of course, police visibility, talagang makikita nyo, mararamdaman ninyo. And at the same time, yung pag-set ng checkpoint, medyo makaka-create siya ng inconveniences, sa ating mga motorists. But nonetheless, this is for the protections of our community. So from time to time, makakakita din kayo ng patrollings. Of course naman, doon sa mga companies and other mga companies na merong assets, we would like to remind them to review their security arrangement. Kasi this is not trabaho lang ng PNP alone, but we will encourage all the public, all the community to cooperate
para maiwasan natin ang anumang atake na mangyayari. Of course, ayaw natin may maulit yung nangyari doon sa Antique, and at the same time, ayaw naman natin na may mawalan ng miyembro ng pamilya, lalong-lalo na ngayong holiday season. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Major Nestor Bacuyag, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. So nag-presume ang Iloilo Police Provincial Office nga anytime may matabo nga pag-atake humalin sa mga katapo sang mga rebelde. That's why nga padayon ang koordinasyon nila sa Philippine Army. Kaga padayon man ang pag-monitor sang areas kung sa diin damo gid sang recruitment kag paghulag sang mga rebelde. So maga-expect ang mga pumuluyo sang bugos nga probinsya sang Iloilo nga may ara sang maximum nga police presence, police visibility sa aton nga mga dalanon kag sa iban pagidni nga mga heightened areas kay suno kay Police Major Bacuyag nga posible ini makakos ang inconvenience man sa mga pumuluyo pero ini tanan para man sa seguridad sang mga pumuluyo sang probinsya Bombotsam. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Chari sa imo sini iyang report. Okay lang na inconvenience nga matuga sa mga checkpoint kay medyo madeli-delay ang travel time, but kung para iya sa seguridad naton nga mangin safe kita along the way sa pagpadulong naton sa aton sini nga destinasyon, ti mas maayo gid sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Sa tagsa kation iya sang Pasko or holiday season, bilang tawo, naghatag man sang konsiderasyon ang aton siniya nga mga law enforcement agencies. Philippine National Police, kag subong man ang Philippine Army or the Armed Forces of the Philippines sa pangkabilugan. Tibangod sining insidente sa San Remigio Antique, diri karon kag mambal naton ekspektaron naton iyang tubtob na lang san-o kada tuig iya kag kada maglapit na lang ang anibersaryo sa nga komunista terrorist group. Bantayan tanagid lang ya nga may posibilidad nga mayara sang encounter, pagpang-ambush, kag kung ano pa nga mga terroristic activities nga ginapatigayon ang communist terrorist group. Masubo lamang sinibanwa kay nagakapiktuhan sinadiri ang mga pumuluyo, hilabi pa ining mga inosente. Maipit sa crossfire, nagakahalita ng ila sini nga propedad. At the same time, sa magtimbang sini nga bahin sa bahin karon iya sang otoridad. Sa bahin sang mga rebelde. Ti kung may mga ginapakigbato man din sila iya. On the other hand, ang aton sini nga mga law enforcer, ginapatuman man lang nila ang layi kag ginadipinsahan nila ang aton siniya nga mga pumuluyo, ang aton nga gobyerno. Amo na ganing hambal nila sa gira kuno wala iya sang kadalagan. Yaman, tigira kamo dira. Butang tapabi, may isa kagatos nga katapo sang communist terrorist group. Ginatake nila ang isa kagatos man nga bugos nga puwersa sang pulis kag sang army. Sa pagtakop sang gera sa aton sini nga mga kabombo, either way, may mapatay gid, may maula gid sini iya nga dugo, may madulaan gid sang kabuhi. Kag kung may madulaan sang kabuhi, may mailo sini nga Paskwa. May mailo, may madulaan sang utod, bata, amay, iloy, sini nga Paskwa, kag pagsugalaw sa bagong tuig. Tindi man siniguro maayo iya sa balatyagon sa isa katawo nga kumpinsaron mo bilog nga kalibutan nagakalipay sa pagselebrar sa Paskwa sa pagbunag sa kay ninyo Jesus.
bilog nga kalibutan nagakalipay sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Bag-ong tuig, bag-ong pag-asa, bag-ong pagpanghangkat. Tanan bag-o sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ikaw nga miyembro sang pamilya sang kapulisan or sang pulis, sang Armed Forces of the Philippines or sang Philippine Army, miyembro sang Communist Terrorist Group, mangin malipayon balang imo Pasko kag bagong tuig kung kulang ng miyembro sang imo sini nga pamilya. Sa karon sini nga mga tinion, majority sa mga pumuluyo sa mga nabukid sini nga bahin sa probinsya sa Iloilo, sa iban pagid sini nga mga probinsya, ang naglampot na sa punto nga hindi na sila luyag nga sa tagsa ka simana, every other day, kada bulan, ginakibang sila bangod yuti may nagaagi dira nga mga armado sini nga grupo kag anytime posible may inkwentro. So, iban sini sa ila nga mga santo miyembro sang Communist Terrorist Group ang nagbalik na iya sa sabak sang gobyerno. Tiginatagan sila iya sang nagakigo man sini nga promesa sang gobyerno, livelihood, kag in exchange sa ila sini nga mga high-powered firearms may ginahatag sini nga financial assistance. May mga programa paginaton sini iya nga mga aton sini nga gobyerno rather nga mayara sang pag tinutuyo nga paguntat na sa sining ginatawag ba lang to end the local conflict sa bahin karon iya sang another term pag inisang mga kasubong sini nga sahi isang insurgency. Tiyang tawo subong kada may makita sila nga do hindi amo kag gusto man nila iya sang peace of mind, gilayon nga naga-coordinate sa aton sini mga otoridad. Kang aton sini mga otoridad ti naga-conduct na yon sa nagakigo sini iya nga operation. Hindi siling iya nga operate agod nga magpinatsanay kunti ara sila dra para protehiran ang mga pumuluyo. Kag hindi man niya gira kag inkwentro ang katuyuan sini nila. Kay ti luyag Manila sini nga magpauli sa ila sini nga pamilya. Sa Pitsa 24, kag magsaulog iya sa nga Pasko pagka Pitsa 25, amuman, Pitsa 31, tubtob mag-uno, kaupod sa ila sini nga pamilya. Or kung hindi man, ini sila ang magapadayon sa panerbisyo nga wala sang buhin sa ila sini iyang lawas sa aton sini makabombo. Tiyan mo man sinasabahin sang Communist Terrorist Group. Naibaluan man naton nga mabudlay para sa inyo iya kay ara kamos babaw sa nga bukid ang adlaw niyo gabi. Kay nagapanago kamo ti untati na inang pagpanago, untati na ng pag-star dira sa kundiin-diin nga mga kabukiran, katalunan. Tsimpo na nga maupod mong imo sini nga pamilya sa tion sang Pasko kag sa tion sang bagong tuig. Kung sa ambahanon pa nga paborito ko ambahon sa videokihan, no? Lay down your arms, give up the fight. 21 guns na blas ang Green Day. Amo nang part sinadra bumbo umel mo. Lay down your arms. Give up the fight. 21 guns. Ginapayuhom-yuhom talaga mo. Pero kabay pa, mangin malinong, kag mataway ang aton sini nga Pasko kag bagong tuig. 26 minutos na kaligad sa tak ng alaw na. Kasugpon sini nga balita, balikan ta sa parang nga pagpangalagad sa bumuaray sa udto, San Remigio Antique Local Government Unit nagpasalig nga on top of the situation
matapos ining nagluntad iyang inkwentro sa tunga sang pulis kag communist terrorist group dito sa Alingalan, Barangay Alingalan, San Remigio, Antique. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumon. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon, agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini.
I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi isang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Hibaloon naton kay si Gov Rodora Dudod Kadyaw sang antike naghambal nga ti off limits anay ang barangay Alingalan San Remigio Antique bangod sa sining nagluntad iyang pagpangatake sang komunista terorista group. Pero ang alkalde diri sa San Remigio naghambal nga ti on top of the situation sila kuno. Hibalo naton ang latest update diri with the Bombo Ria Mumblan. Sa aton sining pagpangalagad Bombo Ria sa report na please come in. Back to normal ng banwa sang San Remigio Antique matapos ang enkwentro sang Antique Mobile Force Company upod ang San Remigio Municipal Police Station batok sa ginapasuni nga miyembro sa Communist Terrorist Group sa Sitio Gahit, Barangay Aningalan, San Remigio Antique. Matandaan nga ang enkwentro nga tabo sa Disyembre 11 kung sa diin ginpayag 16 ka mga katapos ang rebelde ang nakaenkwentro sang kapulisan. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Margarito Canha Mission Jr. sang San Remigio Antique iya ginpayag na nag-anunsyo ini sang Domingo nga iga-suspend anay ang klase na sa nasambit na banwa kag sang nakontrolar na ang sitwasyon ginpabalik man sang alkalde ang mga klase kahapon. Sunod sa natungdan, wala naman sang pagpamahog o kon untoward incident ang natabo matapos sa nagluntad nga enkwentro. Samtang nagpabili naman sang leaflet kag vandal mark sa greenhouse project ang rebelde nga grupo. Matapos naman sang sanitation kag clearing operation sa militar sa nasambit nga lugar, may nakit-an nga improvised explosive device. Nahimos naman ang mga otoridad nga wala ini naglupok. Naibaluan nga sa moabot nga Disyembre 26 ang ika-54 nga anibersaryo sa Communist Party of the Philippines. Ginpayag man ni Mayor Mission nga may nakadeploy na nga Civilian Armed Forces Geographical Units kag Philippine National Police agad mas mapahugot pa ang seguridad sa banwa. Bukas naman sa mga pumuluyo ang banwa sa San Remigio bangod on top of the situation na ang mga otoridad. Sa dugang nga detalye aton pamatian si Mayor Margarito Mission Jr. We're back to normal and lahat naman maayos na, lahat in place, all the three measure for the safety of our community and the tourists is in place already. Now that it is under control, Mayor, kamusta naman ang mga classes ng mga kabataan that Mayor suspended sa gihapon? Kung hindi suspended, normal kamo ang inyong dalagan sang klase, Mayor? Yeah, actually last Sunday night I suspended because ang mga teachers kasi many of the teachers is coming from the lowland. Ang consideration doon is to have their security. But after the 5:30 meeting,
we listed already, and yesterday we resumed classes. As per monitor, napakaganda naman ng tanggap ng tao and ng students, okay naman, ang mga teachers naman. And so far, wala namang untoward incident, and all of them are taken care of by the barangay officials and all party concerned. Mayor, ang isa sa greenhouse ninyo sa San Remigio ang sa masimigin bilinan sang aton National People's Army sang vandalism. May ara pa ni sa gyapon traces nga ginpilin ang rebel groups, Mayor. Actually, dyan na naman sa area na yan, and that's quite far away already from the town to the barangay proper. That's 5.7 kilometers away from the barangay proper. And lahat naman naayos na namin, na-check na. And all of that is in place. And so far, wala namang problem. And natanggal naman lahat. And na-check naman ng military. And after the sanitation or clearing all of the areas, we found out the improvised explosion device, very fortunate kami kasi hindi sumabog, I'm very, very thankful for that, And so pamahog na nila, Mayor, nga nagbilin sila sang device nga ini, Mayor? No, hindi man siguro pamahog, very hindi pa tapos. Nagka-inkwentro sila. To cut the story short, as per man sa amin, parang hindi pa sila prepared at that time bago nangyari yung insidente na yun. Kay isa sa mga tourist destination ang San Remigio, Mayor. Ginadumilian man sa gyapon sang Banwa ang mga turista nga magbisita. No, hindi kami nagpa-stop or hindi kami nagbawal that the tourists will come to Aningalan and to visit San Remigio. It's still open, and all of that is taken care of. And rest assured, our tourists that willing to go to San Remigio na safe and secure sila. I myself, I live in the barrio that's to the bundok also. That's mga almost 8 kilometers away from the town proper towards the north. Ito yung papuntang mga bundok. Actually, ang bahay ko walang signal ng telepono, and I stay there and I live there. So far wala namang. Well, I'm very happy, and wala naman untoward incident. As I said nga, medyo may mga ambush site din ako nagdadaanan. Wala namang problema. Kamusta? Naman ang mga areas. Kamusta, Mayor, ang inyong security measures sa San Remigio? As I said, all in place. We have 5 CAFGO detachments here and 1 mobile force, and plus our PNP. And ang nangyari last Sunday is an isolated case. At saka alam naman natin na we know, we learn also from our intel na we're expecting for that, and that's it. That's why hindi sila nakapag-prepare masyado din yung kalaban kasi pinaganda, aware naman kami lahat. That's why napaaga siguro, hindi na nakapag-prepare sila ng explosive device sila kasi alam naman namin. Actually, katunayan niya, last Saturday dapat may activity ako doon sa area na yon, but my security group advised me to cancel it, and I'm very thankful for my group that we have a very good intel that hindi ako nakapunta doon. Siguro kung napunta ba ako din ang victim. Kaluyan ng Mayor. Ano ang panugyan ni Mayor Margarito Mission Jr. sa mga gusto magbisita sa San Remigio kag sa aton nga mga pumuluyo sa San Remigio? Sa mga people around Panay na wants to visit San Remigio, particularly Aningalan, we're very peaceful here. That what happened last Saturday, as last Sunday, is an isolated case. And rest assured, medyo malayo naman yun ang area na yun. If you're going to Bulan-Bulan, ito yung madadaanan mo towards Bulan-Bulan. At walang mangyari, we're peaceful. As I said, we're on top of the situation. We're controlled. And everything is in place with the security. And all is being sanitized already.
And we're back to normal since yesterday. Actually, ng Monday, parang wala naman nangyari. So hindi rin natin maiwasan. Pero rest assured, we're here to control the situations and everything. Sa mga kasimano ako, ang ginapangayo ko lang kaninyo is cooperation. At kung may mga marinig kayo or may nakikita kayo ng mga untoward incident, please cooperate to our authorities to report as soon as possible so that we will take action. And what happened last Sunday will not happen anymore. Again, maraming salamat at Merry Christmas in advance. Ni Mayor Margarito Mission Jr. Panugyan man ni Mayor Mar sa publiko nga magkooperar gid kung may makitaan nga presensya sa rebelde nga grupo sa maatol mga otoridad agud ma-actionan ini Bombo Champ. All right. But silingon nga kay unabi nga statement nga ginpagawa ni Gov Dodod, cancel anay ang pagpadulong sa may alingalan to kating alingalan tourist spot man nimo, but according to Mayor Mission iya pwede gid. Yes, Bombo Champ, no? Ang ginamban kang ligad ni Governor Cadiao nga nasa red alert ng ilang probinsya apag iniya kay Mayor Mission Jr. nga on top of the situation na sila agud nga makontrolar ni pwede na bukas sa publiko ang ilang banwa, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria Mumblan. Why group chat si Mayor Mission kag si Gov Dudo daw. Iti ang ni Gov Dudo, red alert, tapos hindi anay pagpasakaan to sa mga turista nga alingalan. Kay tido bagyo na to kuno mo. Tuman kalamig na to banwa kag kanami isang view to. Di ba Tita Reds? May paganis Tita Reds kalapot na to yaw. Ako niya nakita ko lang sa picture ko sa video ta Reds. Pero ay ito kakantaw. Pero nami ko na to. Sos Maria Kagusep. Yan baligov, hindi lang na ipapasakaan to. Pero mali mayor niya pwede na. Niya isolated case. So nanging natabo to nga inkwentro. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mayor kapasalig nga ang local government unit on top of the situation ning plastada sini karon pero mas mayo paguro nagapilar kita sa mga kultura naton sa ibabaw nga subong nga tion sang Paskwa magpamalandong kita nay kag dapat mangin malipayon kita ya. No? Kaupod sa aton sini nga pamilya. Ipaiway lang nanay kung ano man dirang bakit mayad nga buluhaton 44 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalikta report ni Bombo Jomar Villa. Ang DepEd Division of Iloilo may statement diri tuhoy sa sining kinamugay. Habrasanay dumugay sang duwa ka mga estudyante sa banwa iya sang Dumangas. Kag ang setup daw kasubong ang ila sini nga mga kopdanan or mga classmates no nag-cheer pa sa ila, sige dumugay ka mo sige pa hika pa iya ilong gusti ta iya nga lunggan damus na pero nang nagaklinabo man kung ang black-eyed peas pa bla what's wrong with the world mama. Balikan tani karon pagkatapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Oras. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong.
nga buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa author sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabot. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Madamo karon sang nagtasang kilay, naakig, nagyuhom-yuhom, naghirik-hik sang kadlaw, sang makita ni Raang Laragway ni Vice President Sara Duterte nga nagtambong sa isa iya ka Christmas party. Tinanda na yung daan diri sa pungsod Pilipinas kag sa mga talatapan sang gobyerno or private nga anuman nga opisina nga kung maghiwat sa Christmas party may mga theme. So apen nga gintambungan ni VP Sara sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang theme sang ila siniya nga opisina amo ang Katsuela, no? Or Coachwela, mga balikaw nga Coachwela. Amo ni siya ang commonly ginatawag iyang Coachwela Festival or Coachwela lamang. Isa ini ka annual music and arts festival nga ginahiwat dito iya sa may Indio, California. Sa aton sini karon niya matag palamati ti
ang event naga-feature ini sa mga musical artist from nagkalain-lain sini nga genre sang music. Katulad sang rock, pop, indie, hip-hop, kag ining electronics or electronic dance music. Lakip na diri ang art installation kag sculptures. Tiyan mo ni ang masaming attire or bayo iya sa aton sini nga mga kabombo sa mga so-called artist, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Now, ti si Inday Sara sa ginpatigayon sini iyang Christmas party, amo niyang iya sini nga ginsuksoko. Naka-crop top siya sa aton sini mga kabombo, tapos do may accessory sa iya sini nga ulo. Sa Office of the Vice President nga Christmas party, tinaglagog-lahog pagani siya sa iya sini nga speech. Hambalya siya, sa totoo lang, nahirapan talaga ako maghanap ng Coachwala outfit nga magakomply sa dress protocol sa mga public servant nga magatambong sa event. Katulad ng ilamang sa nga no sleeveless, no plunging neckline, no shorts. Pero gusto ko nun Inday Sara iya nga magsanto siya sa tema sa aton sini nga mga kabombo. So, ang insuksok ni VP Sara, nagsuksok siya sang undergarment nga skin tone, tapos nag-crop top siya sa aton sini nga matag palamati. Ang skin tone na para nga hindi man magtama ka revealing para sa Vice Presidente. Ang iya sini suksok karon iya nga attire nga mag-fit sa theme nga Coachwela sa aton sini nga mga kabombo. Ting iban sini nagdayaw nga nagambal nga ti kabalo naman kamoya sa kay Inday Sara iya. Sa kay VP Sara, game ni siya sa bisan ano lang nga bagay. Sa aton sini matag palamati, kagusto yan niya magpakigbagay sa iya sini iya nga mga subordinates. Kung madumduman sa giniwat sini iya nga State of the Nation address ni President Bongbong Marcos, si Inday Sara nagtambong, nga suksok ang isa ka traditional attire sang indigenous people. Ining attire, amo iya ang tribal dress sang Bagobo Tagabawa, nga isa sa mga 11 katribo nga labing una nga nag-dwell sa Davao City kag sa sur nga bahin sang Mindanao. Pero kung may nalipay, may nagyumyuho, may iban man nga nag-init ang ulo, kag nagapamangkot, sinya ti bilang Vice Presidente, kung balik-balikan ta si VP Lenny, sa mga Christmas party, why man saya nag-suksok sang karadlawan nga kostyum? Amo man si Noli Di Castro, si Jojo Binay, si Irap Estrada, bisan plainom lang to, why man nagsuksok sang karadlawan sini nga kostyum kuno? Kag, hindi man kuno dapat nga magpakanubo gid si Inday Sara, si VP Sara, nga at stake na karon ang iya pagka Vice Presidente. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Tisuno pa diri gani, Sara should exercise modicum of decorum befitting her position. Sa aton sini mga kabumbo. Tagsa-tagsa sa aton, entitled man kita sang kaugalingon aton iyang opinion sa aton sini nga mga kabombo. Pero kung ako iyang pamangkutonyo, ti Sara Duterte, ginapakita ilang kung ano iya sini nga personalidad. Nagsuksok man siya gani sa mga undergarments para nga ti mambal bala nga do hindi man tama ka revealing. Pero ti siguro na maguan lang kita yung mga Pinoy, nga mga konserbatibo kita nga daan, nga makita isa sa mataas nga opisyal naton nga game or in sa mga kasubong sini nga mga themed party. Sa aton sini nga mga kabumbo. Anong team sang Christmas party tadiya bumbo Crucilugo sa sa station, no? Do evolution of men to aton nga team, no? Sadya gid. Siguro sa mga tunga-tunga lang ko guro ang costume ko, sa tunga-tunga lang ko naigo guro sa evolution of men Bombo Chris. Ano yan?
May costume ka na ya? Oh. Ako malagaw-lagaw po ko sa downtown area to krono. Oh. Pero ari na yung balita ni Bombo Jomaro, ang DepEd Division of Iloilo may statement diri tuhoy sa sining nagluntad nga pag dinumugay sa nga duwa ka mga babae nga estudyante sa banwa sa Dumangas do sa plaza pa ni. Tapos gina-cheer pa sila ya, no? Sa mga classmates nila. Bombo Jomar sa report, please come in. Nagahulat sa direktoron sang official report ang Department of Education Division of Iloilo tuhoy sa sining natabo nga pagguramosay sang sining duwa ka babae nga estudyante sa may bahin sang Dumangas sa plaza Bubusam kun sa dienti matandaan sa aton nga mga kabombo sang damlag lang sa palibot sang madamo karon nga mga tawo ginapatihan ti mga estudyante maning iban nga nagalantaw diri nga nagguramosay ining duha ka babaye kag bandre nagasinggit kaning isa pa kag gasinggit man nga itiklod amo nang nakuha andre karon sa video sa isa man ka netizen diri karon Bubusam hasta nga natumba ning duha kag dito nga nagpukutay pagid sila kag ulihing may nagabot nga duha ka lalaki nga ti amuning nagpasipay dito sa ila no. So based diri karon sa report nga nakuha nato initial sa bahin sa DepEd sa pagpanguna diri karon ni Sir Lionel Salvilla ang spokesperson sa DepEd Division of Iloilo. Tisuro sa iya based diri karon sa ila sinayman niya nga pagprosesa nga ang ining duha ka mga babayi ang may daan na gali karon nga nigutanon Bubusam kung saan hindi samtang nag-eskwela ni sila ang isa diri kano do nabungguan sang isa man ka estudyante amo tong nag-umpisa ang ila sining argument kay ang isa ni karon ka estudyante nga nagbunggo waduay nagpangayo sa pasaylo o konsori amo to nga nagkumprontahan ay sila sa sulod sa eskwelahan pero napasipay man to gilayon until sa start sa lihingan siguro nga nagtabuay manas sila dito sa may plaza kaga dito nang pukutay dito na sila nagguramusay hasta nga natumba ining duha ka mga estudyante diri karon Bubusam. So na-identify naman ni karon sa Department of Education kag na patawag naman ning mga ginikanan nila kay ang isa diri karon minor de edad pa ka ang natumo diri nga edad sa isa diri ka estudyante nga involved sa sining nasambit yang insidente sa bayan lugar. Gin kasubo man diri ni Salvilla ang naining natabo nga ti ang iban nga estudyante diri nga do nag-share pa nga ti ang timuon tani nga ipasipay o kun bulago na ang mga estudyante to nga nagguramusay hasta si Solihi mayo lang kay do may nag-abot to nga lalaki to nga do may mga edad naman amo to nga bulag to sa ila Bubusam. Ipabati tabla si Sir Lionel Salvilla sa interview diri karon sa Bobo Radio. Kapon sang ano ni siya no nagwa ni siya nga information sa aton nga mga sa media no kag iban mga social media naton nga mga pages immediately nakapakig-angot kita with with our school information coordinator with the school no nga makapangayo kita sang ila sining nga incident report. So may mga initial kita nga mga information regarding sa natabo nga daw siguro ginaway no sa tunga sang duha ka mga babae naton nga estudyante sang Dumangas National High School. But we are still waiting for the official nga incident report nga isubmit man sang aton sining nga eskwelahan. Initial sir anong natabo sir nga do dumugay to sila? Do December 12 ini siya kuno dito sa plaza do naghagaray naman ni sila kay before sa incident sa December 12 do nagbaisay ini sila kag definitely nag-lead no sa siguro gamay man nga nga physical no nga fight no pero that time na sila na stop tapos after sa incident may mga kumbaga gin request nga nila isuryahan bala. Tapos kaya mo na nag-decide sila nga dito nila siguro tapuson ang ila sining nga daw hiligot anon sa may plaza. So amo to nga na
nakuhaan sa sang video. Okay. Immediately nagano man pagkabaton sang eskwelahan naton sang sining information, nag-conduct man sila dayon sang investigation, and ginkwa man ang tanan nga detalye sang aton sining insidente, and they have also coordinated man with the Dumangas Municipal Police Station kag sa ila sining Social Welfare Development Office. But until now, we are waiting for the official nga incident report nga inughatag sang aton sining eskwelahan. Okay. Sir, na-mention sir kung ano ang rason gid sang ginbaysa nila nga duwa about sa ano, sir? Do nag-ano man lang sila, do nagbungguanay man lang na sa hallway ang main building sang eskwelahan. Tapos nagreklamo ning isa ka estudyante naton, ang senior high school student naton, nga do wala siya pangayuan sang pasensya, no. Na asa nga naglabot siya sa ang Katanay nga dito sila sa plaza. Napilian nila siguro nga venue nga mangin nila do parang ma-prove, no, kag siguro matapos ng ila sining libutanon. Senior high sila nga duwa, sir? Ang isa nato ni senior high school kag ang isa ang junior high school. Okay. So anong matabo sini, sir, sa part ng Department of Education? Anong mga mga lihok naton sini, sir, agud hindi na masulit pa, sir? Sige, masagyapon ang mga programs naton, interventions naton related to this, especially on the implementation sang school discipline, no. And we leave it to the schools, no, kay ang mga schools naton are also empowered man nga mag-come up sang ila sining mga policies, programs and interventions, no, para nga ma-address naton ang rampant, no, nga mga cases naton balasang pagilinaway, rambol, no, involving our learners. And we are also closely coordinating with our partners man ang aton sining kapulisan kag ang aton sining Social Welfare and Development Office, no, para nga matagan sang proper intervention gid ang ini mga kabataan. But again, ang panugyan gid sang DepEd is ang pinaka-importante gid sa tanan is ang cooperation sa tunga sang eskwelahan kag sang aton sining mga ginikanan, no, sang panimalay, no, sang balay, no, nga pululigan ni siya sang community naton, hindi lang ini mahimo nga ma-address ang eskwelahan, but this needs the help of all our sectors, no. Most importantly ang aton sining mga panimalay. Kasi laban nga oras ang aton nga mga kabataan ginaspend nila sa ila sining mga balay. Kag dako gid ang papel nga ginakaptan sang mga ginikanan naton, no. They really have to assert their authority as parents, kag dapat sila gid magpanguna man nga magdisiplina sa sining mga kabataan naton. And as far as DepEd is concerned, mga interventions naton nga ginahimo dira, definitely wala kita nagahatag sang mga corporal punishments, no, sa sining mga kabataan. We promote positive discipline man in handling these kinds of cases. Si Sir Leonel Salvilla karon babotsampi muna kun nang tawon tadi kani karon sa video ang iban to ya may nakita kita dring isa to do mabulig man pero ginapunggan na to sang isa man ka estudyante kagati samtang sigitong singgit kay tiklod siguro to amo tong na namin niya to itiklod amo tong na tong batong isa to tunga to kag nag pukutay na to sila sa may simento karabobotsamp. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Di dapat magpatunga na ning mga ginikanan sini nila. Kaga among mag-istorya kay di na kita gusto nga magdako pa iya ang problema. O kag maglabot pa sa kung anong mas malain sining hitabo tuhoy sinadrio. O kung may nasalapay ka dira or nabungguan ka, gilayon ka pagpangayo sa pasensya para hindi na magdako ang gamo. Kay ang pagkaisog, why man ay ginatakos nga kung ginahangkat ka, mabato ka dayon. Sa aton sining mga kabumbo. Hindi bagay sa pareho sa mga kababainhan, hilabi pa sa mga kasubong sila nga pangidaron nga makita naton nga naga-resort sa violence ang pagsulbar nila sa ila sining problema.
Ikaw may istorya kung madalama lang sa inistoryahanay sa aton sini nga mga kabombo kag kung may escalate gani. Hindi lang sapaka pero stand your ground nga kung may threat sa imo sini iyang kabuhi, preparado ka man nga depensa. Sa aton sini mga kabombo. Pero tiyan mo na, ang mga problema iyaway niya ginaresolbar sa patupanay sang kamot, pataas-taas tingog, kunti ginaistoryahan ini kag ginapangitaan sang solusyon. 6 minutos na nakaligad sa takna sininga Las 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Blanco Hover. Gabilin sa imo. Sang manayang hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Good afternoon, good sa inyo. Tanan mga kabombo. Welcome again sa sininga palatuntunan kahapon lamang. This is Tita Regine. Hello, kumusta ka mo? Ara na ka mo dira. Busog na? Naka-nap na, power nap lang ha. Basi inyo ya, tuloy-tuloy na nga tulog hasta karon sa hapon or hasta na karon sa gabi. Anyway, hello, good and welcome. And today, mga kabombo, ari na naman ang mga istorya nga aton nga ginakalingawan and ginapasalamatan naton. Again, ang aton nga mga letter senders nga naghatag inspirasyon sa aton, kalingawan, and enjoyment every day that we have this program. And also, gina-encourage ko man kamo dira, if you have your own stories, ipadala na, hindi na pagdahulata ang New Year. Padala na, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung yung salat ninyo ina, then i-send na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope you're all okay and you're all smiling. Sa ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 11 dias na lang, 11 kaadlaw na lang, kag Pasko na. Don't forget, ini nga Friday is already December 16th, start na sa simbang gabi. Kag ari naman ang atong ambahanan para sa inyo today from the Bombo Music Festival, nagikan kay Mr. Jose Alburo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Mayong hapon. Rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Hirap mang abutin ang nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang
Huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang huminto. Huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Mr. Henry Alburo, para sa inyo tanan, ang pangarap mo ay naghihintay sa iyo. Very inspiring song. And I just hope you're already all inspired. So sa nga hapon, did something very great happen to you today? Kabay pa, no? Kung wala pa, well then, way pa manatapos ang adlaw. Good afternoon and welcome again, mga kabombo. 22 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. And guess what? May i-share naman rin sa aton si Lolo Dencio Sangharo. And it says, Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanang nga katapos ang bombo ilabinagid sa imo. Tuig 2003, naka-resign na ako sa amon company. Isa kahapon, gaphuway-huway ako sa akon nga tiyangge. May nagsulod nga tawo. Kilala ko man, upod ko man sang una sa barko, isa siya ka steward sang una. Nag-approach siya sa akon, nga baklan ko kuno siya sang iya kape nga ginabaliya. Damo kuno kaayuhan sa aton lawas. Maayo kuno sa UTI, diabetes, high blood, kag madamo pa nga balatian. Nagsabat ako. Tanigin reseta inasang doktor. Ara ka naman ang balya. Nagwa naman ang kapilosopo mo. Balan mo organic ini. Bakli na bala ako. Bisan 3 lang ka sachets. Pamilit niya sa akon. Ginbaklan ko siya. Bali 3 ka sachet. Kay ti tama ka mahal. Sang pagkaubos, nag-order ako liwat. Kido kasaho bala ako. So bali isa ka karton. Ang isa ka karton, gasulod sang 12 ka sachets. So nagambal siya para makasave ka, makaporsyento ka pa, magpa-member ka bala para maka-income ka. So yung kuti, may bayad kung magpa-member? Sabat niya wala. Sa sunod nga semana, kung gusto mo, mag-attend ka sa isa ka hotel. So ginahagad ko man ang akong amigo, kay tiga pangita man siya obra. So samtang agahulat, siling ko sa iya, samtang gahulat kita sa aton nga pension, mangita kita extra income. So sa lakton, nag-attend kami. Bale, isa ka adlaw, gin-explicar ang kaayuhan sang ilang nga produkto. Pagdason nga adlaw, nagsugod na kami sa pagbaligya. Naka-uniform ako. Tapos gintagaan kami attache case. Nakaputi isang polo. Tapos may kurbata. Ang hitsura ko, daw si Attorney Agaton. Kulang na lang bigote. Ang ginuna namon, banwa sang Dumangas. Primero ko nga approach, nagapangayo sampol. Sabat ko sa sunod lang kay malisensya ako sa amon kumpanya. Baw inday pamatsyag ko, tinubuan ako iwit-iwit sang explicar. Ang upod ko ay daw halo, wala gid gahambal. Mga alas 10, nabaklan ako, bali pulo ka sachets. Halos ga reklamo, tama ka mahal. So nagambal ako nga tinagmahal ini kay tidamo ang kayuhan sa imulawas. Bulong ini sa diabetes, sa UTI, high blood, kag cancer. Kaya ang sabat,
Why, man ginreseta ka, doktor? Balaan mo, puro organic. Ang sabat namon, mantener ka na lang sara-sara. Pao alas 10, nabaklan gid man ako. Bali na pulo ka sachets. Ang upod ko, 3. Alas 12 ang udto, namangkot ang upod ko. Ano ang panyaga naton? Libre? Isiling ko kung magbenta ka, amo na ang ipanyaga mo. Ti kung wala benta, isiling ko ti 1 taon mong gutom. Kung hindi gani, idapal mo ang kape, kag mag-inom tubig. Tapos panyaga, nagpahuway-huway kami. Pero ako, naglibot ako sa mga manog isda, kag sa mga kiosko. Medyo nabaklan ako, isa ka karton. Nangayos ang discount, kay ibaligya niya. Sabat ko sa daso na lang, kaya balon kong amon kompanya. Tapos tinda, ginhagad ko ang upod ko, nga magpamalay-balay kami. Pero inday, do tinubuan ako ka varicose, kag dumalupog ako sa kakapoy. 3 lang ka sachets ang nabakal. Alas 3 ang hapon, nagpauli kami. Diretso sa opisina sa pag-ingriso sang amo niya benta. Pagkaaga, naligo kag namahaw, balik sa opisina sa pagkuha sang stocks. Ang banos ang putota naman, kay tinda nila. Maayo, kay damo ang benta namon, kay damo kilala ko, subong man sang upod ko. Nakabaligya siya, isa ka karton, kag 2 ka habon. Sa akon, nakaduha ako ka karton. Maayo, wala ako gintubuan sang iwit-iwit. Kay kanami sa ila, hindi pilosopo. Sa isa ka simana, mga 5 ka banwa ang amo na libot. Pero isa ka aga, naghambal ang upod ko, mapahuway siya, kay ginaakigan siya sang iya asawa. Kay wala man kuno kwarta nga ginahatag. So Sabado, ako na lang sa banwa sang Santa Barbara. Inday, hindi ko nagustuhan ang ugali nila. Tama ka pilosopo. Tapos nung maisog, na-good morning ako, anay, no? Tapos gin-approach ko ang akon nga baligya. May nagsabat nga, manamit pa ina sa kape namon? Di nagsabat ako nga, hindi manamit ang kape ko, pero damo benepisyo sa aton nga lawas. Damo nga sakit ang mapaayo. Nagsabat ang isa ka tawo, daw huros-huros, himo-himo lang ina. Tilawi bala ang amon nga native nga kape kay makainom ka, gadasig ang lakat. Ti sabat ko, natilawan ko na kay antes ako magpanaog sa jeep, diri ako na diretso. Namit kidman, mananam, galing, tama ka isog, pero namit Nag-appear ang tao sa akon. Maayo may nakakilala sa akon, naghambal siya sa akon. Ano? Galibod-libod ka na lang? Huwag ka na sa barko? Sabat ko, pinalayas kami. Tingala ko si Osting gapanggunting na lang. Kilala mo siya? Abal ko, ay oo, kusinero na namon. So inday, amoy ni nga banwa, 0 ako. Wala benta. Dason inday. Domingo, nagpasimpalad ako sa Leganes. Damo tawo, kay tapos misa. Pero inday, kung hindi ko kilala, wala ako benta. Kag nagtinabuay kami nga mga manog baligya, masig pamangkot kung pilang amon benta. Pagka Lunes, naghatag ako sa akon nga pilang nahot nga benta. Kinagambala ko nga, mapahuway na ako, kay tama kakapoy. Nagsabat ang manager, nga siling niya, magbalik ako ko ng Miyerkules, kay may maabot nga bago nga stocks, kag may seminar. Sa Laktod, nag-attend kami. Upod ko ang akon amigo sa isa ka hotel. Alas 2 sang hapon. Nagsugod na. Una, nagpray kami. Nagpakilala siya. Ginpagwa ang tanan nga bago nga produkto. Bali 20 kami. Tapos, gintawag ako kag idako ang sobre. Amo ina ang una mo nga porsyento. Ginbukad ko. Ay, 60 pesos? Sosyal na, nakatseke pa. Ang iya sang upod ko, wala niya ginabrihan. Nagreklamo ako. Sabihin ko, ma'am, bakit 60 pesos lang?
Sabat sa sales manager. Kasi binawas ang attache case at polo shirt. Nagsabat pagid ako. Ang gasto naman sa pagkaon, kag pamasahe, wala ninyo ginbawas. Ang sabat sa sunod na lang ko no. Kasi kung binawas pa, wala na kayo. Hambal yan. Ganun. So, ginpagwa ang shampoo kaghabon. Gin-demonstrate ang parte sa shampoo. Siling niya, tumod ako no, si Mr. Amone. Alam na niya, naka-sales na gani siya. Ay ma, may order gali sa shampoo. Sabat niya, good. Nanamian, hambal ko, kaysa 5 kaadlaw gamit niya. Isa kaaga, nakibot siya sa makita sa espeho. Ang kalbo niya, may nagtubo. Sabat sa sales manager, nabatian ninyo kung ano kadasig sang epekto? Nagsabat ako, pero ma'am, hindi buhok ang nagtubo. Aloe vera. Susinday. Naghinarak-hak sila. Tapos ang toothpaste, tapos gamit, naglaba ang dila, kag nagkalatak-tak ang ngipon. Nagdugang ang kilinadlaw. Nakita ko, doon nagsaka ang iyakilay, kay naghambal. Na Lolo Dencio, kung hindi ka mo interesado, pwede ka nakagwa. O dahil ko dala butong sa upod ko, nga nakatulog. Namangkot siya kung diin makadto, basang upod ko. Sige mo, pamatapos ng seminar, sabat ko sa Hong Kong. Mapa-Hong Kong na kita? Manol kay mo sa agad katulog. Kumporme ka sa nabaton mo? Sila niya nga, pila ini? Siko tanawa. Ay, 40 pesos? Abi ko 400, kaya naka-cheque. Tapos sila niya, tidintay ni pabayluhan sa Hong Kong? Sila ko sa Shanghai Bank. Balaan mo inday, no? Nagpromisa ang kompanya kung sino ang makakuha sang high rating, may bonus trip to Hong Kong. Ay, inday, kulang, gani sa pamahaw namon. Kaya ba sa upod ko? Mabalik pa kita. Sabat ko burawa. Baw, do nagbuleg lang kita para sa ilang kompanya. Tanawa, wala pa mag-ayo ang iwit-iwit ko. So, inday, hasta na lang diri. Salamat, ang tagsulat. Lolo Dencio. Lolo Dencio, thank you so much ha. Sa sininga hapon, napayuhom, napakadlaw muna naman kami sa iyong mga pag-istorya diri sa ato. So, nakaagi ka gali. Nagbulubuligya ka. Well, there are, sa ato nga pagpangabuhi, sometimes may mga ara nga mga butang, no, that are not really meant for us. Like, kung wala kita abilidad sa sales or sa ano pa, no, iban nga mga buluhaton, kay ti ang sikreto day ako no para nga maka-sales ikaw kung ano kataas sang imo nga motivation, as in why are you going to do that nga kinahanglan mo nga maka-sales. So ti dira na nagasulod kay kinahanglan mo nga amuni, may baklon ka nga amuni, may blayran ka nga amuni, sa mo na naga-drive sa imo, mo na naga-motivate sa imo. But siguro, no, doon naluyahan, kagid nga ti amo lang tong imo nga nakuha. Well, anyway, experience mo nagyapon na, Lolo Dencio, hindi ba la? At least nakalagaw-lagaw ka, naka-seminar-seminar ikaw, na-meet mong iban nga mga friends mo, through sa pagbulubuligya mo. Well, anyway, thank you again sa iyong mga pag-share sa ato na naman sa sininga hapon, Lolo Dencio, Sangharo. Oras natin mga kabombo, 34 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag nagari. Kita diri sa kahapon lamang program, still with Tita Regine, 37 minutes after 2 o'clock. And before kita nga magpadayon sa paglingaw-lingaw sa mga istorya, may ari kita anay nga awarding sang prize sa aton nga lucky winner para sa aton nga promo 1-2 Panalo Part 21. Kaupod naton si Bombo Donnie. Yes, Tita Regine, kag sa aton sini nga mga kabombo mayong hapon gid, padayon sa gyapon way untat aton sini nga pagpanagtag adlaw-adlaw sang kasadyahan kag balde-balde sini nga mga papremyo. Kag isa naman gani naton sini ka mapalaron nga promo participant sa 1-2 Panalo Promo Part 21 sang Star FM kag Bombo Radio. Mag-claim subong sang iyal sini nga premyo kay gahulat na ning iyal sini nga premyo diri kay na sa broadcast center sang Bombo Radio. Isa sa mga daily winners naton si Mama Jinky Dela sang Tabok Suba, Haro, Iloilo City. Ma'am, mayong hapon. Mayong hapon man. O, anong imo sining feeling kay nalawagan imo sining pangalan kay nakagsubong mabaton mo nang imo sining premyo? Malipayon gid. Oo, ano kalipay? Sadya gid. Sadya gid. Nagtumbo-tumbo ka gina. Sige, imo sining madagan 1,000 pesos nga balor tanan sa papremyo, 500 pesos ini nga instant cash kag mayara ka pa sang balde nga orokan nga puno sang gift pack balor 500 pesos man ina tanan. Isipay kita ma'am sang imo sining cash prize pila ini? 100 pesos. Ari pa gid? 200 pesos. Ari pa? 300 pesos. Sa pa? 400 pesos. Ari pa gid? 500 pesos. Magluwas sa 500 pesos, ari pang imo sining balde nga orokan, may sulod ini nga gift pack worth 500 pesos man ni tanan. Anong imo nga plano sa 500 pesos nga cash mo subong? Idogang bakas ang ila chins gift sa mga kabataan. Saan ang ilang nga Christmas party? Sa Bernis. Pila ka bilog bata mo nga ma-attend sa Christmas party? Sila gid nga 5. 5 gid. Mga ano nga mga grade ni kag year level? Senior high kag elementary high school. Okay. Kasadya lang no. Ma-join sila tanan sa Christmas party. After 2 years nga why sila magka-Christmas party? Oo. Sige. Ang daman aton sini nga mga kabombo nga mag-join sa aton sini nga promo para kaprayos mo ang mga bata nila may inog pasakop man sa ila sini nga exchange gift. Ang mga kabarangay ko sa Tabok Suba, Haro, ginimbitar ko man kamo nga magpasakop basi kamo man madaogs sa promo sang Bombo Radio. Okay, thank you gid kag congratulations sa sa aton sining daily winner si Mama Jinky Dela sang Barangay Tabok Suba, Haro, Iloilo City. Tita Reg? Thank you very much sa imo, Bombo Donnie. Well, congratulations again sa ating winner. So, lubos-luboson tanina, no? Tanaton ini ang pagpangatagay sa premyo. I have with me right now our second lucky winner for the day sa ating promo 1-2 Panalo Part 21. 1-2 Panalo!
Narito na ang isa sa mga daily winners. Congratulations sa ating second winner para sa subong nga adlaw, December 14, 2022. Ang iyang preferred purchase, Silver Swan, sukang puti. Ang edad, young pa, 37 anyos. Uy, isa lang kami ka-distrito. Taga Armapa Street, Mandurriao, Iloilo City. Congratulations sa imo. And by the way, ginatagaan ka namon 6 hours para nga maklaim mo ang mga premyo. Since Mandurriao ka lang, dalaga na di, no? One ride lang na. Halin sa Armapa, pakadto diri sa Mapa Street man. Congratulations sa ating winner, Teresa Gan. Again, Teresa Gan, sang Armapa Street, Mandurriao, Iloilo City, 37 years old. Ang private purchase is Silver Swan, sukang puti. At 240 ang ato nga paglawas ng imong premyo. So 6 hours ang ato ginahatag sa imo kadto na di. Congratulations. And before kita mag-proceed sa ato nga next story, ari anay ang mga very exciting nga kahiwatan dito sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana tungod December 17, 2022. Sa ininga Disyembre 16, Biyernes, ang Rains Band ang natala nga magpagana sa inyo nga weekend. Kaupod sa ilang maid-id nga ginpili nga mga kanta sa 2 ka oras nga musical festival sa Thank God It's Payday magasigabong alas 6 sang gabi. Sa ini nga Sabado, ang isa sa mga cool kag best pop band sang Bacolod, ang Third Spin Band, ang magatabok sa dagat agud tapuson ang inyong semana pinaagi sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical show. Sa sulod sa 2 ka makalilingaw nga oras nga mag-kick off alas 6 sang gabi sa December 17 nga pagpadalagan sang concert at the Plaza. Sa mga kahiwatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 18, Domingo, masangkad nga bukas ang ganhaan sang Latolda sa mga luwi nga magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among petsa. Sa tiyon sang misa, aton pangayuon sa Ginoo, nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan, ilabinigid sa mga hindi kinaandan nga tinion. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag samtang nagapagwa na kita sa COVID-19 era ang aton yung pungsod, ang Plazuela de Iloilo nagabalik sa novena mas sa pagpasidungog sa pagkatao sang aton nga manluluwas si Hesus Kristo. Simbang Gabi 2022 sa El Puente ukon The Bridge sang Plazuela de Iloilo kag Plazuela 2. Magasugod alas 6 sa gabi adlaw-adlaw. Humalin Disyembre 15 tuig 23 tuig 2022. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And right now, proceed kita sa istorya nga ginashare diri sa ato ni RJ sang 3rd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo tita, kag sa tanan nga tagpalamati sa sining programa. Tawag ako sa kay RJ sang 3rd District. Ikaduha sa 3 ka mag-ulutod. Umpisahan ko ang akong istorya sang ako ara pa sa elementarya. Halin sa ako natubuan na gid sang paminsaron. Natudloan gid ako sang akong ginikanan nga magpangamuyo gid. Kag ginatudloan gid nila ako parte sa Ginoo Tita Reg. When I was in grade 3, I was diagnosed with pneumonia and asthma. I was not able to attend my regular class for a month. Sa mga amuto nga tinion, tita na testingan gid ang ako nga pagtuo. I felt that time that I was going to die young, but my beliefs saved me. I was praying that that time in my life was just a dream, tita, and that amuto nga tiyempo, may NAT kami or National Achievement Test exam. So, I prayed nga tani magmayo na ang ako nga pamatsyag kay gusto ko gid nga magkuha kag mapasaran ang ina nga exam.
Ever since I have this kind of attitude, nagtutom gid ako sa akon eskwela kay gusto ko gid nga makatapos kag mabayluhan ang tanan nga mga sakripisyo sang akon nga mga ginikanan. So balik sa pagkuha ko exam, tita. So amo to nga tiyempo, nagpangamuyo gid ako nga tani magmayo ng akon pamatyag. Pero ginilanat ako sang adlaw nga makuha na ako sang akon exam. Tita, mapati ka sa kung hindi. Nagkuha gid ako sang exam. Masigi na hilanat na ako, Tita Reg. Body temperature ko sa was 38 degrees and above. Tita, maskin ang akon iloy, hindi gid tani magpasugot nga mapaeskwelahan ako. Pero ako, gid ang nagpumilit nga makuha gid ako. Di, sang ulihi, kinpasugtan na lang ako ni mama nga magkuha. Kagabi mo, hinupdan niya gid ako. Maskin ganing ako nga advisor, tita, nakibot nga ara ako. So ginistorya sang ako ni Loy, ang ako nga advisor. Kagmayo lang, nga nagpasugot man ini. Pero ginambalan ko lang, tita, ako na advisor, nga siling ko, dili lang ako makuha, lapit sa pertahan, para nga hindi man malatnan sang hilanat ang akong mga classmates. So pagkatapos ko nga magkuha, tita, ginpasugtan man ako nga magpauli. Pero antes ako magpuli, ang nakakrush sa akong tita, tawagon ta lang ini sa kay John. Bogin bakla niya, gid bala ako sang bulong. Ti imagine, ha? Grade 3 pa lang kami sina that time. Kag amo na siya sina sa akon. Kumbaga, puppy love pa, tita. Pero hindi ko gid malipatan ina. Na-remember ko pa gani, mga anom, to bala kabilog, ni bakal niya. Tapos sinaatag, gid sa akon nga iloy. So, maski si mama nakibot. But after that, nag-smile siya sa akon tita, kag nagpa-thank you man ako sa iya, kag nagpauli na kami sa akon nga mother. After sang exam ko, tita, nagrabe gid ang akon nga hilanat. Nag-shoot up pa gid. Kag nag-abot pa sa time, nga ginakulibra pa ako, tita, kada gabi. So nag-follow up, check up kami, kag ang hambal sang doktor sa akon iloy, nga dapat ko no, ma-immunize gid ako sa pneumonia, kay kung hindi ko no, basi ma-fall ako sa grabe na gid nga level. Kag may tendency pa, tita, nga kung maglala, basi ikamatay ko gid ko no. Di grabe man ako nga pangamuyo that time, nga malampuwasan ko man ang pagtilaw sa pangabuhi sa akon. Mao akon iloy, tita, gasala gid ka pangita sang financial support para makapa-immunize gid ako. Tanana siguro nga kilala sang iloy ko, napalapitan niya na. Kagkalabanan man sa ila, tita, wala man. Sa isa ka bes, nakita ko na lang ang mother ko, nagapangamuyo, samtang gahilibion, tita. Hambagani nila, no? Ang mother's love is the best. Kaya wala gid ako ginpabayan sang akon nga iloy. So sa padayon ko gid nga pagpangamuyo, tita, God answered my prayers. Pinahulam kami sang amo sang akon iloy. Mga sobra man ni siya 20 anyos nga nagaserbisyo sa iya nga amo, kagamuto nga nakapa-immunize na gid ako, tita Reg. So fast forward kita sa kamaayo gid sang Ginoo. Luckily, naka-survive gid ako sa NAT exam ko, kag sa akon man nga pneumonia, kag ang akon nga asthma, tita, wala naman gid naga-trigger sa akon. Every 6 months may immunization ako for asthma sa akon nga pediatrician, and when I reached 18 years old, stop na siya. 20 years old na ako subong, graduate na ako sa akon nga immunization period. So this is my second life na, tita Reg, and I'm very thankful to God. Nagintagaan niya gid ako second chance, and sa tanan man, tita, nga tawo nga nagbulig man sa akin. So fast forward kita liwat. Sang 18 years old ako, after gid sang akon nga debut, wow, ano man yan, no, tita Regine, may nahikap pa naman ako nga bukol sa akon nga left breast. Tinakibot gid ako nga ang may ara. Hihugot-hugot gid ako, tita, sa akon nga pagpangamuyo. So after sang akon nga class, nagakadto gid ako sa simbahan para magsindi kag mga muyo. Isa nagapangakig na akong ginikanan, tita, nga ako nga permi lang ako gabi na nagapauli. Tita, especially ang akong gid nga iloy. Grabe gid ang iya nga pangakig sa akon. Ginarasunan ko na lang nga may mga projects ako nga ginatapos sa school. Yes, tita, wala ako ginpabalo sa akong ginikanan.
Kaya hindi ko gusto nga mamensar naman sila kag problema pa sila sa akon. Kay balaan ko gid tita nga ma-worry gid sila. Gindala ko na lang sa pangamuyo nga tunawo na lang kag dulao na lang ang bukol. Pero abing bula tita Regine wala gid na dula. Nagligid ang mga tinuig kag sang nagkalabot ako sa first year college. Tita gina-monitor ko kag gina-observe kung gadula. Pero wala gid. Kag nagadako pagid ang bukol sa akong nga breast. Nakulbaan na ako tita that time. Kay base ano na bala? So gapamensar na ako sa kung ano-ano, base cyst or cancer na. Ay baw palayo lang no. So amo gid na tita ang ginapamensar ko. Hasta sa naka-decide na ako nga isugid ko na sa akong nga ginikanan ang ginabatsyag ko. Kag ginatago ko for more than a year na tita. Kada attempt ko nga ihambal, wala ga kadayon tita. Siguro, sign pa inasang Ginoo nga hindi pa perfect time. Siguro nga ihambal ko. Hasta sa nakakuha ako time, istoryahon akon iloy. Pagkatapos naman sang panyapon tita, nag-istorya ako sa akon ni iloy. Kagrabe man ang akon tipon sang lakas ng loob nga isugid kag ihambal ko na sa iya. Baw sang ginasugid ko na sa iya tita, sa akon niya mother, ano man do teleserye ang amon scene, drama gid siya kaayo tita Regine. Naghilibion gid ang akon iloy. Ginamangkot niya ako nga ang subong ko lang kuno ginahambal. Kaginsugid ko man tita ang rason kun nga To make the story short, nagpa-check up kami. Kagang advice ng doktor, ipa-breast ultrasound kuno anay tita para mabalaan kung ano gid. So pagkatapos namon ultrasound, kinlantaw na sang doktor. Kag ang result tita is ang bukol 3.004 cm na. So dako na gid kay hindi pa ma-identify kung ano ang bukol sa breast ko. Nag-advise naman ng doktor nga i-biopsy tita. So, nag-undergo ako breast mass operation last December 2019 and after the specimen was out, gindiretso gid gilayon sa laboratory tita para sa biopsy examination. So after my operation, grabe naman ang akong pangamuyo nga tani ang result is benign lang. Kag hindi lang ma-fall sa cancerous tita. Thanks be to God, kay ang result is fibrocystic and fibroadenoma. It means benign ina tita and hindi siya cancerous. So grabe man ang ako nga pagpasalamat sa Ginoo nga wala yagid ako ginpabayan. And now I am okay. So tubtub diri na lang tita Regine. Madamo gyud nga salamat sa pagbasa sa akon istorya. Maskin nga lawig na gid ini kagabay pa nga may nakuha man nga lesson ang imong tagpalamati kag ma-inspire man sila sa akon nga istorya. Kung wala ako gipabayan sang Ginoo, ano pa ayhan ang madamo nga tawo tita, lalo pa subong no. So madamo gid nga salamat. I know my faith saved me. So trust, praise, and believe in God because nothing is impossible with Him. Again, thank you very much and more power to the program and God bless RJ of 3rd District. Well, RJ, you are right. For as long as ang faith is there and ginahimo mo man ang tanan, no? Nagapa-medical man ikaw, tapos gina-follow mo man kung anong mga ginapanog yan sang doktor, nami gina ang early detection, no? Para nga early ma-arrest man whatever problem you have. So, sa mga kauturan natin dira, hindi nyo inapagtago-taguwa, especially, no? Sa inyong mga ginikanan, or maybe tell that to your friends so that mabuligan ka mo the earlier, no? Hindi pagpadugayon, kay budlay na. So, second life para sa imo, RJ of 3rd District. I just hope nga this time, no? Hugot-hugot man ang mga paghalong sa sina nga gift, blessing na ginhatag sa imo. And you will be doing things to put meaning sa imo nga kabuhi. Salamat kid for sharing with us your story. Oras naton mga kabombo, 5 minutos na makalipas ang alas 5 sa or alas 2 sa hapon.
Nga alas 5 na kita. Alas 2:55 pala ang aton nga oras, mga kabombo. And remind ko lang ha, si Vincent Sangimaras. Vincent, way pwede kalabot ang imo nga cellphone number sa akon, kay yung mga FB account. Palihog i-message mo ako, ha? Kay gin-message mo man ang imo nga istorya diri sa akon. Again, sa aton ina nga winner nga si Vincent Sangimaras. Sa iban man nga may mga ginatago-tago dira nga mga kasaysayan, ipagwa na ina para nga ma-appreciate kag ma-enjoy na naton tanan. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton liwat nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 11 dias na lang mga kabombo, Pasko na. Dali-dali na lang gid, exciting. Kag-ari na ang pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo ng mga very special gid para sa Bombo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Ang kain, laruan ko, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany.
Pasko na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh mas maligayang Pasko. Oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Maraming salamat sa inyong oras and for joining me this afternoon, mga kabombo. Buwas, balikay na naman kita, God willing. And I hope ang inyong mga istorya makalabot na diri sa KLP. Sige hapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Let's stay safe, good afternoon, and God bless.